Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian ni hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon
butangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5-10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 57 minutos. Nakaligastak na ang alas 5 sa hapon. San Bayan Commission Center, tigil masunod na ako, labas kagamang nagpaunang mga balita nasyonal. Ang gobyerno sa Pilipinas, ginpauntat anay, ining ila solusyon nga nagapangot kung tani sa mga fully vaccinated foreigner, nga makasulod nila sa pungsod nga may ara gawat plus yung tawag nga visa-free privileges. Nagipuntat ano na isang gobyerno sa Pilipinas na bagod man silang katalagman karon sa panibagong variant sa COVID-19. Ining Omicron variant mga kabanan. Kag ang pag-vaccine sa mga lamaro na to, nag-edad 5 ka tutob 11 anyos, 5 years old to 11 years old, posible sugdan man sa masunod dyan nga tuig sa bulan sa Enero. Isubong ko tayo nagapangsugod kita pang vaccine makita sa mga 15 to 17 years old. No? Sini mas manubo pag ini, mas malamharon pagid. 5 years old to 11 years old no? By January kuno next year. Basi masugdan na sa atong sining gobyerno. Pagid mga pila ka mga balita pagid national, dugang pagid naton nga mga balita national. Ang Kamara sa second reading ginaproba ng hagna tuya sa ginaplano nga magbutang sang fixed tour of duty sa mga military officials nato na mga kabinan. Kag sa second reading man sa Kamara approve man nila ning hagda nga naghingyo nga i-declare
ang Philippine Maritime Zone mga kabanan. Maining ang mga development, kaangay sing mga problema takron sa West Philippine Sea, problema at konflikto, nagaway nila sa teritoryo sa West Philippine Sea mga kabanan. Kung sa balita sa luwas, si South African President Cyril Ramaphosa nagpanawagan sa mga kapungsuran nga ibatakon o kunkwaon ang ipatuman sining mga travel ban batok sa iya sining nasyon kasunod nga pagtuhaw sining Omicron COVID various variant no sunod si kay pa South African President Ramaphosa nga injustice na ining napatuman ko no nga travel ban batok sa iya sini iya nga nasyon. Hindi mo yung mag-travel ban nga dito kada nag-una nakakita na-detect ining sa isang variant sang coronavirus Omicron nga sinati do mas makalalaton pagid mas makalalaton kumpara sa Delta variant mga kabanan. Ang mga balita nga dito bantayan natin sa pagsulod sa News Center at sa ato siling Bombo Network News of course ang pinaka-latest mga kano first day sa 3 days national vaccination for COVID-19 nga sinaton ti nanging target sa national government sa tatlo kadlaw subong adlaw buwas kag sa Miyerkules 9 million ka mga Pilipino ang mabakunahan against COVID-19 sa mga adlaw first day pa lang na may duwa pa kadlaw kay ben damo nag-response sa first day sa mga report na diri sa aton local report sa national kinasug to makita to damo nag-response sining nationwide 3 days national vaccination ti buwas holiday damo paginiguro kadto kay wala sa trabaho no ang sa pribado kag panggobyerno nga sektor damo paginiguro makadto sa mga vaccination area bangod dia sang subong dati importante na gining mabakunahan ka especially kung mag-travel ikaw no mas mapos masusulhay ang imo sining pag-travel kon fully vaccinated ka na mga kabinete malabot sa national government ining 9 million ka mga Pilipino nga target nilang mabakunahan this 3 days nga national vaccination program mga kabanan kalabanan gid nga nagkuano sa mga report kalabanan gid mga first timer mga kabanan. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in. Sa 24th KBP Golden Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition Nobyembre 29, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte nanguna sa bayanihan bakunahan sa Antipolo City. Samantala ang IATF naman ikinatuwa ang pagbuhos ng mga kababayan sa mga vaccination sites. Samantala, tinaguriang four-door policy pinairal na rin sa Pilipinas laban sa Omicron variant ng COVID-19 ayon sa Malacanang. Pinal na listahan naman ng mga tatakbong presidente at vice-presidente ilalabas sa Disyembre 15. Nasa 82 namang presidential aspirants idiniklara ng nuisance candidate ayon si Comelec. Samantala, mga opisyal ang kontrobersyal na kumpanyang Pharmali isinalang sa health check-up bago ihatid naman sa Pasay City Jail. Itong kontrobersyal na magkapatid na dargan at opisyal dati ng DBM abay obserbahan muna bago ihalo sa iba pang mga bilanggo. Nasa mahigit 100 milyong piso naman na halaga ng umano'y shabu nasabat ng PNP sa bypass operation sa Caloocan. Isa namang teacher binaril patay ng kanyang live-in partner na negosyante ang suspect nagpakamatay din doon sa Misamis Oriental. At sa international news naman, bansang Japan, ikalawang bansa sa buong mundo na nagsara ng borders sa lahat ng mga papasok na foreigners dahil sa pangamba sa bagong COVID-19 variant. Sa sports balita naman, ang NBA top team na Golden State Warriors ayaw paawat na italay kawalong sunod na panalo laban sa powerhouse team na Los Angeles Clippers. Sa entertainment news naman, pambato ng Pilipinas na si Beatriz Gomez umapila ng dasal para sa lahat ng Miss Universe candidates sa gitna ng paglitaw ng bagong COVID-19 variant.
At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, ikinatuwa ngayon ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang response ng mga kababayan natin sa pagbuhos naman sa day 1 pa lamang ng 3 araw na mass vaccination sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ayon kay Secretary Galvez, sinisyal nilang assessment ay maganda, nakikita nilang resulta. Sana raw ay magpatuloy ito at dumami pa ang bilang ng mga magpapabakuna, lalo na at naghahabol muli ang Pilipinas bunsod ng pangamba sa bagong variant ng COVID-19 na Omicron. Pinuri naman ni Secretary Galvez ang mga local government units sa kahandaan sa bakunahan, bayanihan at sana raw ay matupad ang kanilang mga targets. Tinukoy din ng National Task Force Chairman ang lalawigan ng Pangasinan sa magandang pangangasiwa sa pagdami ng mga nagpapabakuna. Gayon din ang Region 11, nandyan din ang Region 4A, ang Region 3 at iba pang mga areas sa Pilipinas. Samantala, kamustahin naman natin ang unang araw ng bakunahan bayanihan na ginanap dyan sa Antipolo City sa pangunguna mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte. May karagdagang detalye si Bomber Raymond Tinaza. Bago yan, Bombo Ever, Bombo Elmar, activated na ang tinatawag na 4-door policy para hindi makapasok sa bansa ang Omicron variant ng COVID-19. Ito ang sinabi ni Acting Presidential Spokesman Cabinet Secretary Carlo Nograles sa harap ng mga pangamba na baka malusutan ito ang Pilipinas. Ayon kay Nograles, ang una sa 4-door policy ay ang pagtiyak na nasunod ang mga hakbang sa mga inbound travelers doon pa lamang sa kanilang point of origin gaya ng negative RT-PCR test 72 hours bago ang biyahe ng pasahero, kaya naman ay may travel restrictions ang ipinairal sa mga bansang maaaring magmula ang Omicron variant. Ikalawa ay ang upgraded na quarantine at testing protocols pagdating dito sa bansa. Na ito pa ang dagdag na pagpapaliwanag ni Secretary Nograles. Una sa lahat, ina-emphasize natin na naka-activate na po yung ating 4-door policy. Bakit 4? Para hindi po makapasok yung Omicron sa bansa at kung ano man variant at naman ng COVID-19 virus na yan. 4 doors po yan. Yung door number 1 na nakasara, para masara yung door number 1, dito po tayo sa point of origin. Kaya nga po ay naglabas agad po tayo ng mga travel restrictions doon kung saan maaaring mag-originate yung Omicron. Yung door number 2, ito po yung mga quarantine at testing protocols na ginagawa natin sa mga international travelers arriving in the Philippines. So yan po yung door number 2 natin. Yung door number 3 at door number 4, ito na po yung sinabi nating na reminders sa ating mga LGUs. Door number 3, yung patuloy natin na PDITR, yung patuloy natin na surveillance, yung patuloy natin na pagde-detect, isolate, lahat po yan nasa door number 3 natin. At yung door number 4, yung local at granular lockdowns kung kinakailangan gawin, kung may mga surge na nakikita sa mga LGUs, sa mga barangay, sa mga purok, agaran dapat ang mga mayors at governors na mag-implement ng localized at granular lockdowns. Ito po yung 4 na door na yan para ma-prevent ang pagpasok ng Omicron dito sa ating bansa. But we have to remember, if nakikita natin, syempre, we have to prepare for the worst case scenario po talaga. So lahat yan in place, but we will continue to monitor developments with regard to the Omicron. Samantala, kaninang hapon, mga alas 2 pa lang hanggang alas 3 sa Bombo Elmar, Bombo Ever, ay kasama nga sa nanguna si Pangulong Rodrigo Duterte sa Bayanihan, Bakunahan. Ito yung isinagawa sa isang mall sa Antipolo City sa lalawigan ng Rizal. Dito ay binigyan din ni Pangulong Duterte ang kahalagahan na may panalo ng bansa ang pandemya ng COVID-19. Ito ang laman ng kanyang mensahe nga sa kanyang dinaloang unang araw na Bayanihan, Bakunahan sa Antipolo City. Sinabi ng Chief Executive na hindi na biro ang epektong idudulot ng pandemya sa bansa sa halos 2 taon na. Kaya naman, aniya, sa magitan ng mas pinagting na pagtulungan ng bawat isa, kasama na rito ang national government, local government units, pribadong sektor at pang stakeholders, malalagpasan ng bansa ang matinding pagsubok na ito. Na ito naman yung naging bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte sa vaccination drive sa Antipolo City.
Today, the entire nation comes together for a massive effort in our national vaccination program against COVID-19, our 3-day national vaccination drive. Dubbed as Bayanihan Bakunahan, this event that starts today, November 29 until December 1, 2021, aims to vaccinate around 9 million individuals in 8,000 sites across 16 regions nationwide. This is our single biggest push to fast-track vaccination and reach target of 70% population protection nationwide. By the end of 2021, we expect to fully vaccinate a total of 54 million Filipinos. We also aim to inoculate 80% of the population of minors aged 12 to 17 years and complete the booster shots for those belonging to A1, A2, and A3 sectors. I wish to thank our national government agencies and local governments, along with their private partners, for launching of this Bayanihan Bakunahan drive. This multi-sectoral event is a resounding expression of our Bayanihan spirit, which coincides with the nation's observance of Bonifacio Day on November 30. Indeed, the heroic example of God Andres Bonifacio's courage resonates in each of us as we work together to fast-track and intensify our efforts to overcome this pandemic. I commend the Department of Health, the Department of Interior and Local Government, and the National Task Force Against COVID-19 for the successful vaccination campaign and collaboration with private sectors to sufficiently supply the country with much needed vaccine doses and distribute these vaccines all over the country. On this note, I call on every Filipino for your continued cooperation in fighting against COVID-19 by getting vaccinated and continuing to follow our minimum public health standards. It is very important to us to take a whole day of nation approach to win against coronavirus that has sorely plagued our country for almost 2 years. With God's abiding grace and with our genuine malasakit for our fellow Filipinos, we will overcome this pandemic and come out stronger and better as a nation. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Pangulong Duterte at pagkatapos ng naturang ceremonial vaccination ay pumunta itong sina Pangulong Duterte at Senator Christopher Bongo sa mga nagpapabakuna. At yung mga nabakunahan, nagbigay pa sila ng libreng milk tea. Yun, nakita natin doon sa pinapalabas natin na video, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung pamamahagi ni na Pangulong Duterte at Senator Go ng milk tea bilang reward doon sa mga nagbabakuna kanina. At pagkatapos niyan ay hindi na rin nagbigay pa ng panayam ang Pangulong Duterte at nagbigay na lamang siya ng mga photo opportunity pagpicturan kanina. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Raymond, ngayon pa lamang kasasabi na matagumpay dahil sa malawakan, massive at saka massive talaga itong bakunahan na bayanihan na Bombo Raymond. Posible din kaya mga pahiwatig dyan sa Malacanang na magkaroon pa ng ganito, Bombo Raymond? Kasi pag ganito pala, Bombo Raymond, pati mga walk-in, ito yung pagkakaiba nito, Bombo Raymond. Malawakan lahat ng mga resources ng gobyerno kaysa sa araw-araw na vaccination na Bombo Raymond. Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Meron pang round 2
Sa December Round 2, 15, oo. Dahil nga, medyo kinukulang yung ibang mga logistics, yung karayom, yung syringes, kinukulang. So mga, instead of 15 million, dapat for the 3 days, nagginawang 9 million na lamang yung target na mabakunahan. Pero tingnan natin, baka maabot pa more ang mababakunahan, lalo pat maganda yung naturang buwelo ng unang araw ng Bayanihan Bakunahan Bombo Elmar. At tatama ka dyan, walk-in, kahit hindi ka taga doon sa lungsod na yan, basta ikaw ay pumunta, ikaw ay i-accommodate at mapakunahan. Panawagan yan o kaya direktiba ng National Task Force sa lahat ng LGUs na wala nang pipiliin regardless kung kanilang constituents o hindi yung pumila at nagpapabakuna sa kanilang area of jurisdiction, Bombo Elmar. Dilan sa may mga obserbasyon din sa una, kabilang sa nagpabagal sa pagbabakuna, Bombo Raymond, yung mag-register ka pa, hindi naman lahat ng mga kababayan natin may internet, Bombo Raymond. So talagang kung hindi ka po pwede o nagpa-register online, wala ka. Kung gano'n na Bombo Raymond, Oo, tama ka dyan. Yung naghintayan ng... yung iba kasi nagpa-register pero tagal-tagal din bago sila kumbaga kinonfirm at binigyan ng schedule para magpabakuna. Oo, basta buti na to. Yung mga naiiwan-iwan pa, kumbaga mag-walk-in na lang. Ang target pala ay nasa napapakunahan na fully mavaccinate this year hanggang December ito, ngayong taon Bombo Elmar, ay 54 million yung target nila para by next year, early next year, ay makuha na natin yung 80 million naman ng ating total population, Bombo Elmar, para makamit yung tinatawag na herd immunity, Bombo Elmar. Sa akin na lang, ang experience ko, Bombo Raymond, na ilang kababayan din natin nagpatulong sa akin. Pwede po patulong paano pag sa internet, Bombo Raymond, papa-online, ano? So, kita lamang, Bombo Raymond, na ganun ang problema din natin sa unang bahagi, Bombo Raymond. Anyway, Bombo Raymond, meron bang mamayang gabi ang Pangulong Duterte? Talk to the people, Bombo Raymond? Well, wala muna. As per Secretary Nograles, wala sa schedule. Ang ni Pangulo Duterte ngayon, yung kanyang regular na Monday night talk to the people or public address. Dahil bukas ay maaga siya, Bombo Elmar. 7:30 yung advice sa atin. Yung pangunguna ni Pangulo Duterte sa paggunita sa Bonifacio Day diyan sa bahagi ng San Juan City, Bombo Elmar. So maaga siya, 7:30. So siguro ay pahinga muna, magdamag ang Pangulo dahil maaga siya gigising at gagayak bukas para sa Bonifacio Day commemoration, Bombo Elmar. Okay, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Balita, nakatuon ang gobyerno ng Pilipinas sa pagpapalakas ng vaccination drive kontra COVID-19 sa 6 na rehiyon sa 3 araw na National Vaccination Day na nagsimula ngayong araw, November 29. Ayon kay Vaccinzor Carlito Galvez Jr., kabilang sa mga rehiyong ito ang Calabarzon, Central Luzon, Bicol Region, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Soc-Sargen at ang Zamboanga Peninsula. Target ng pamahalaan na mabakunahan kontra COVID-19 ang nasa 3 milyong eligible individual mula sa Calabarzon at sa Bicol Region. Paliwanag ni Galvez na ang pinakamalaking bilang ng mga hindi pa nababakunahan ay mula sa Region 4A at sa Region 3 na nasa humigit kumulang 5 million pa. Nauna na ngang inihayag ng National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa na may ilang mga lugar sa labas ng NCR ang umaabot lamang sa 35% hanggang 40% ng kanilang eligible population ang fully vaccinated. Ito rin ang dahilan kung bakit inilunsad ang 3-day Bayanihan Bakunahan. Target na mabakunahan ng pamahalaan ang nasa 9 na milyong mga Pilipino sa unang batch ng National Vaccination Day. Samantala naman sa ibang balita, iginit pa rin infectious disease expert Dr. Edsel Salvania na wala pang ebidensya na magpapatunay na mas nakakahawa itong Omicron variant kumpara sa ibang variants ng coronavirus. Paliwanag ng Dr. Salvania, kasalukuyan pa niya nagsasagawa ng pag-aaral ang mga world experts upang mas maunawaan ang transmissibility ng bagong variant. Mayroon na niyang datos kung saan inaalam kung ang pagtaas ng mga kaso sa iba't ibang bahagi ng Africa ay bunsod ng mas pinaigting na contact tracing o kung dahil ito ay sa Omicron variant. Sa ngayon, kailangan pa niyang pag-aralan ng mabuti upang matiyak kung kasing severe o less severe ng Delta variant
at kung mas nakakahawa ba talaga ang Omicron variant. Ay kay Dr. Salvania, para maiwasan ang malalang sitwasyon upang hindi makapasok sa bansa ang Omicron variant, kailangan talagang maging alerto at ang pinaigtingdi na border control, pagpapalakas ng genomic surveillance, yung striktong pagsunod sa mga mga tuntunin at pagbabakuna. Ilang bansa na nga nakapag-detect ng kaso ng Omicron variant kabilang Australia, United Kingdom, Germany, Israel, Italy, Czech Republic, Hong Kong at ilang pa ang mga bansa. Samantala, sa ibang mga balita, hinimok naman ng ilang eksperto ang gobyerno na huwag lubos na luwagan ang alert status ng Metro Manila kasunod ng bagong variant na nadiskubre sa ibang bansa. Ayon kay Dr. Guido David ng Octa Research Group, mahirap mapigilan ang panibagong surge kung nananatiling bukas ang mga border at maluwag ang gobyerno sa paglabas ng mga tao sa mga pampublikong lugar. Para kay Professor David, hindi dapat madaliin ang pagbaba ng alerto lalo na kung marami pa rin ang hindi nababakunahan. Kailangan din umanong maging malinaw at maagap ang Interagency Task Force sa mga ibababang direktiba sa mga lokal na pamahalaan para matiyak na wala ng panibagong COVID-19 surge na mangyayari. Samantala naman, mahigpit umanong ipatutupad ng Bureau of Immigration ang pinakahuling direktiba ng Interagency Task Force kaugnay ng mga bansang muling nilagay sa tinatawag na Red List. Ayon kay Commissioner Jaime Morente, kabilang ngayon sa mga bansang nasa red list na tinatawag ang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy. Epektibo na ito kahapon pa hanggang Disyembre 15. Lahat daw ng mga gustong umuwi sa Pilipinas ay hindi papasukin kapag sila ay nanggaling sa tunang mga nabanggit na bansa sa loob ng 14 na araw bago ang kanilang biyahe. Dili naman sa naturang direktiba, sinabi naman ng Bureau of Immigration ang lahat ng mga Pinoy na galing sa ibang mga bansa nang babalik ng Pilipinas sa pamamagitan ng government at non-government repatriation at bayanihan flights ay magiging subject sa mga health protocols na tinagda naman ng Bureau of Quarantine. Dadaan din sa protocols ang mga papasok sa bansa na nanggaling sa red list na dumating sa bansa bagong Nobyembre 30 kapag sila ay bahagi ng pinapayagang classes. Dagdag pa naman ng opisyal miyar sa Bureau of Immigration, sa parehong resolusyon, suspendido na rin ang pagbubukas ng bansa sa mga borders para sa mga foreign tourists. Pinalalahanan naman ng Port Operations Chief na si Atty. Carlos Capulong ang mga airline companies busisiing mabuti ang mga dokumento ng mga travelers bago sila sumakay ng eroplano. Samantala, wala pang sapat na ebidensya sa ngayon na nagsasabing mas nakakamatay ang Omicron na coronavirus variant kumpara sa ibang mga variants, ayon sa infectious disease expert na si Dr. Edsel Salvania. Sa laging handa briefing, sinabi ni Salvania na kailangan pa ng masusing pag-aaral para matukoy kung ang Omicron variant ay mas severe o mas mahina kaysa sa Delta variant. Sa ngayon, ang B11529 variant ang siyang sinisisi sa surge ng infections na nangyayari sa South Africa. Kamakailan lamang ay sinabi ng World Health Organization na kinukonsidera na nila ang Omicron bilang variant of concern. Pero sa kabila nito ay hindi pa nila masasabi kung ito ay mas nakakahawa ba o hindi kumpara sa iba pang variants ng COVID-19 o kung ito ay nakakapagdulot nga ng severe disease. Samantala, mga kabombo ka Star Nation, ilan na kaya ang mga naitala na itong mga nagkaroon ng kaso, itong bagong variant ng COVID-19, ang Omicron variant, at yung mga panawagan din sa mga local government units ng Department of Health, kaugnay po naman sa paghanda sa naturang namang bagong variant. May detalye pa si Bombo Jane Buna. Mahigpit na minomonitor ng Department of Health ang development ng COVID-19 Omicron variant sa buong mundo. Sa press briefing, sinabi ni Director Alethea de Guzman ng Department of Health Epidemiology Bureau na sa talaan ng kanilang ahensya, ang buong mundo ay nakapagtala na ng kabuang 139 Omicron variant cases, kung saan 109 ay nagmula sa South Africa, 19 sa Botswana, 3 sa Austria, tig-2 sa United Kingdom at Hong Kong, habang tig-1 naman sa Austria, Italy at Belgium. Sa ngayon, meron tayong dadagdag ng mga bansa kung saan na-report na ang Omicron variant. Now, sari-sari ito. May mga bansa na na-detect lamang sila sa mga imported cases o yung mga galing sa ibang bansa. At meron din mga bansa kung saan mga local, posibleng local cases na ang kanilang nare-report.
At ito ay yung sa Belgium at sa Italy at dahilan kaya natin sila inescalate or sinama sa red list. Sa Belgium, mayroon pa lamang iisa na confirmed cases who ng vaccinated and with a history of travel to Egypt at dumaan daw po sa Turkey. Nagpresenta siya ng flu-like symptoms. Kaya lamang tayo ay nagsiguro or sinama sa red list dahil ito ay nakakita na meron na rin siyang mga kasama sa bahay na mga nag-positive at kinukumpirma pa kung meron ding Omicron. At sa Italy naman, ganun din. Isang confirmed case lamang of a fully vaccinated individual na nanggaling sa Mozambique, subalit 5 sa kanyang mga kasama sa bahay ay nagpositibo na rin para sa SARS-CoV-2 at inaalam kung sila din ba ay posibleng positibo din sa Omicron. So the presence of potentially local cases already from these two countries were reasons why these two were included in the red list countries. Nasa 13 bansa naman ay nagpatupad na ng travel restriction na kinabibilangan nito ng European Union, Japan, Australia, United States, Canada, Rwanda, United Kingdom, Hong Kong, Israel, Morocco, South Korea, India at Southeast Asian countries. Dahil dito, paigtingin ang kagawaran ng kalusugan ng 4-door strategy gaya yan ng point of origin na kinabibilangan ng travel bans at restriction. Point of entry. Ito yung screening, quarantine and testing at points of entry, point of care, at ang epidemic surge o community quarantine. Ngayon, liban sa Pilipinas, merong 13 iba pang mga bansa na nagkaroon na rin ng mga travel bans. Sa karamihan ay mga bansa galing po sa African continent po natin. Kaya naman gusto natin na lahat ng arrivals natin will be properly screened, tested, and quarantined so that we can, as much as possible, detect them already in our borders and not in our communities. Kaya andon yung pagpapalakas na naman ng ating door 2 in our 4-door strategy habang pinapalakas din natin at pinaprepare natin ng ating doors 3 and 4 para kung makapasok ang Omicron at magkakaroon na naman tayo ng pagtaas ng kaso, handa ang ating system so that we minimize the number of hospitalizations, the number of severe and critical cases, as well as our fatalities. Hinikayat din ito ang mga local government units na tumulong sa pamahalaan sa paggawa ng mga sariling hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng Omicron variant. Ngayon, ang paghahanda ay hindi lamang sa ating borders, pero tayo nga sa local. Kailangan ang active case findings sa ating LGUs at ang agarang pag-report sa ating mga RESU at sa ating mga sa Department of Health ng mga pagtaas ng kaso at mga clusters, agad na pag-isolate at contact trace ng ating mga nahanap na kaso. Sa ngayon, hinihingi natin na mag-RT-PCR testing muna tayo dahil ang mga na-test gamit ng antigen ay hindi po natin isama sa ating sequencing. Tuloy-tuloy ang ating pag-sequence hindi lamang sa ating local cases, kung hindi pati sa ating mga returning overseas Filipinos. At andyan ang DILG, PNP at ang LGU to ensure that our PDI-TRR is implemented effectively and that we monitor and ensure compliance to our MPHS. Kasama doon yung nabanggit natin kaninang paghahanda ng ating health systems capacity para hindi ma-overwhelm ang ating mga ospital kung magkakaroon ng pagtaas ng kaso. And on the part of the sub-technical working group on data analytics ay ang paghahanda, pag-aaral kung paano i-model ang potential impact ng Omicron in our local cases. Sinabi naman ni Dr. Eva Maria Quiotenco de la Paz, Executive Director ng National Institute of Health, UP Manila at dating Direktor ng Health Program, Philippine Genome Center, na nasa 50 overall mutations ang nakikita sa Omicron variant kumpara sa ibang variant, kung kaya't ito ay mas madaling nakakahawa at immune evasion. Ito anya ang tinaguriang pinaka-heavily mutated na version ng variant ng virus. Sa kasalukuyan po, ang nalalaman na tungkol sa Omicron variant ay naglataglay po ito ng 50 mutations at higit sa 30 doon ay galing po sa spike protein. Yung mga
mutations po, more than double the number po na nakita sa Delta variant. Ito na po ang tinagurian nilang pinaka-heavily mutated na version ng virus or variant variant of the virus na nakita natin hanggang sa kasalukuyan. Ang variant po ay nagdadala ng ilang pagbabago na nakita na natin dati sa iba pang mga variant noon, ng mga alpha, beta, delta, ngunit hindi kailanman magkakasama po siya sa isang virus. Meron din po siyang mga novel or bagong mutations na hindi pa po nakita noon. Ang kakaibang pagsasama-sama po ng mga mutations ay maaari pong nakapagdulot ng pagtaas ng kanyang abilidad na makapanghawa, takasan ng immune system, at ilang mutations din po na na-identify sa ating Omicron ay maaari din pong maka-apekto sa pagkapit ng virus sa katawan ng tao at pag-iwas sa antibodies. Ngunit, kailangan pa po, tulad din po ng sabi ni Dr. Ezel, kailangan po ng maraming karagdagang pag-aaral. Marami pang hindi alam tungkol sa bagong variant of concern na ito para maunawaan ang kanyang abilidad na makapanghawa, nakakapagdulot ba ito na mas patinding sakit, ang sinasabi rin po nila, yung risk of reinfection, at kung mababawasan po ang pagiging epektibo ng mga bakuna. Dahil dito, panawagan niya sa pamalaan na isa-ilalim sa genome sequencing ang lahat ng mga darating na travelers upang malaman kung nakapasok na sa bansa ang Omicron variant. Kami po ay umaapila rin from the Philippine Genome Center. Ako din po ay kasama sa Philippine Genome Center na sana po yung pagsusumite ng mga samples para po ma-sequence, lalo na po sa ating mga returning overseas Filipinos. Very important po na ang ating pag-submit po ng mga samples upang ito ay ma-sequence. Kasi sa ganun lang po nating paraan, malalaman kung ang variant ay nakapasok na sa ating bansa. Ito lang po ang mensahe ko. Marami na po tayo natutunan sa pandemyang ito. Katulad na po na gaano importante po ang pagpapatupad ng mga bansa ng genomic biosurveillance upang magsubaybayan po ang paglabas ng mga bagong variants. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buda, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, target naman na palawigin ang pagbabakuna ng COVID-19 booster dose sa mga eligible population ng bansa, partikular na para sa mga A4 priority group o essential workers at A5 o indigent population simula sa Disyembre 10. Inanunsyo ito ngayong araw ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. dahil marami na anyang supply ng bakuna sa bansa, gayon din sa gitna na rin ito ng banta ng bagong Omicron COVID-19 variant. Paliwanag ni Galvez na kailangang paigtingin pa ang depensa sa pamamagitan ng pagbibigay ng booster shots. Sa ngayon, ayon kay Galvez, umaabot na sa 174,000 individual ang nakatanggap na ng COVID-19 booster shots sa bansa, kabilang na dito ang mga fully vaccinated health workers, senior citizens at mayroong comorbidities. Saad ni Galvez, aabot naman sa mahigit 61 milyon ang supply ng COVID-19 vaccines na nakalaan para sa booster shots na kailangan ng magamit sa lalong madaling panahon. Samantala, sa ibang balita naman sa politika, inaasahan daw na ilalabas na ang pinal na listahan para sa mga tatakbong presidente at vice-presidente sa bansa sa darating na Disyembre 15. Sinabi ngayon ni COMELEC spokesperson James Jimenez, posibleng nasa 15 ang presidential candidates at 12 naman sa vice presidential race. Kung malala, ang pinakamaraming presidential bets ay naitala noong taong 1990s at nasa 10 rito mga nagkakatunggali. Samantala, sinabi naman ng opisyal, idiniklara na nilang nuisance bets ang 82 sa 72 mga presidential candidates o naghain ng COC. 15 naman sa 28 na naghain ng Certificate of Candidacy para sa Vice President at 108 naman mula sa 174 na mga senatoriables. Sa ngayon, nasa 89 daw na kandidato ang umaharap sa mga petisyon para ipakansil ang kanilang mga COCs. Kabila na rito ang 2 petisyon laban sa presidential aspirant na si dating Senador Bongbong Marcos at isa naman laban sa senatorial bet na si Raffy Tulfo.
Ang pag-imprenta naman ng mga balotang gagamitin sa May 9, 2022 national at local elections sisimulan na sa Enero sa susunod na taon. May karagdagang detalye si Bombo Gerald Ulep. All set na ang Commission on Elections o COMELEC sa pag-imprenta ng mga balotang gagamitin sa 2022 national at local elections. Sa isang forum na inorganisa ng NAMFREL, sinabi ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations sa Teopisto Elnas Jr. na isasagawa ang pag-imprenta ng balota mula Enero 12 hanggang Abril 25 sa susunod na taon. Ang mga naimprentang balota ay ilalagay naman daw sa isang warehouse o bodega sa Pasig City. Kabuuang 65,310,985 ang kailangang iimprentang balota para sa mga botante. Mula ito sa dating 64,240,087 noong hindi pa na isasagawa ang extension ng voters registration. Nasa 899,122 naman ang bagong registrants habang 171,754 ang na-reactivate habang 22 ang na-reinstate. Ang mga nag-registrong persons deprived of liberty o itong PDLs ay nasa kabuang 46,640 habang ang indigenous people naman ay 12,272 habang itong emergency accessible polling places dito sa bansa ay aabot na sa 2,424. Iniulat din ni Elnas na as of November 27 ay halos tapos na raw itong pagsasaayos sa mga vote counting machine o VCMs. Mula sa mahigit 97,000 na VCMs, mahigit 76,000 itong na-repair at itinuturing na good at 334 naman ang quarantined. Samantala magsasagawa naman itong COMELEC ng training para sa mga personnel na ide-deploy sa halalan. Para sa mga trainers, sisimulan ito sa Disyembre 8 at magtatapos sa Disyembre 16. Ang mga DOST certifiers naman ay mayroong training sa Disyembre 17 habang ang field personnel ay isasagawa itong kanilang training sa Disyembre 18 at magtatapos naman hanggang Disyembre 20. Mayroon pang isasagawang mock elections ang COMELEC sa Disyembre 29 ngayong taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa kaugnay pa ring balita, tinalakay ngayong araw ng COMELEC kasama ang DepEd at ng DICT ang kanilang ginagawang mga paghanda para gawing COVID-19 proof ang 2022 national at local elections. Sa isang forum na inorganisa ng NAMFREL, ibinahagi ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations Teopisto Elnas Jr. ang listahan nila ng mga preventive measures na ipapatupad para maprotektahan ang mga poll watchers, mga volunteers at butante sa darating na manhalalan. Bukod sa mandatory na pagsusot ng face mask, physical distancing at hand sanitation, magkakaroon din ng temperature checking sa entrance ng voting precinct, magkakaroon din ng hiwalay na entrance at exit points, mga health stations at holding areas at maglalagay din sila ng plastic barriers sa pagitan ng electoral board at voters. Sinabi rin ng opisyal, magiging 10 hanggang 15 butante lamang ang papayagan sa loob ng presinto sa anumang oras na magsimula alas 6 ng umaga at ito ay magkakaroon nga ng mas mahabang butuhan hanggang alas 7 ng gabi. Ayon kay DICT Undersecretary Emmanuel Rey Caintic, na dahil naman sa pandemya, posibleng kailanganin din ng RT-PCR test para sa mga teachers, sa mga pampublikong paaralan at iba pang mga volunteers sa halalan. Namungkahi rin ng DICT na may sama sa training ng 2022 National Electoral Board ang pag-set up ng digital signature registration booths sa physical training premises. Good news naman dahil tiyak na matutuwa na naman daw ang mga motorista kahit papano dahil inaasahan na muling magkakaroon na naman ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis sa bansa bukas November 30, 2021. Tinatayang bababa pa sa 1 peso and 10 centavo ang kada litro ng gasolina habang nasa 60 centavos naman ang ibababa ng presyo sa kada litro ng diesel at 50 centavos naman ang magiging rollback sa kada litro ng kerosene. Magugunitang ito na ang ika-4 na linggo na nagkaroon ng bawas presyo sa produktong petrolyo sa Pilipinas. Samantala, sa ibang balita, update muna tayo sa Senado sa controversial na kumpanyang inimbestigahan ng Senado itong Farmally
at kung saan nga itong may dalawang opisyal dito ang inatid na raw dyan sa Pasay City Jail para ikulong. May follow-up si Bombo Dennis Samito. Mananatili muna sa isolation area ng Pasay City Jail sina Parmali Director Lincoln Ong at Corporate Secretary Mohit Dargani. Ito'y makarang mailipat na kanina ang dalawang ito sa piitan matapos na ilang araw silang nakadetine sa Senate Building. Ayon kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon, uobserbahan ang mga ito sa naturang bilangguan at hindi palalabasin hanggat hindi nakikipagtulungan sa investigating panel ng Senado. Pero kung magmamatigas pa rin Bombo Elmar, Bombo Ever, baka raw ilipat pa sina Dargani at Ong sa iba pang detention facility. At isa nga sa ikinukonsidera dyan, ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Hindi naman ay tago ng kampo ni Dargani ang himutok sa naging hakbang ng Senado sa kanyang kliyente. Ayon kay Attorney Don Capunan, hindi sila makikibahagi na sa mga susunod na hearing ng Blue Ribbon Panel dahil nga sa panggigipit daw sa kanyang kliyente na isang Parmali official. Bombo Elmar? Bombo Dennis, sa kasaysayan sa Senado dyan ng mga pinapatawan ng contempt ng Senado, meron na bang ibang naipakulong ng Senado dyan din sa nakukulungan ng Pasay City Jail, Bombo Dennis? Totoo yan, Bombo Elmar. Meron na. Si dating Captain Nicanor Paeldon ay naipakulong na rin dyan. Dati rin itong customs chief, Bombo Elmar. At dating namuno din dyan sa Bureau of Corrections. Kasama din siya sa dinala dyan sa Pasay City Jail. May iba pa mga personalidad din na nadala na sa piitan. Kung matatandaan mo, yung iniuugnay sa Ninja Cups na isang police major ay dinala din yan sa kulungan. Actually, hinatid pa yan doon sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa, Bombo Elmar. At ito'y nanatili ng ilang panahon din doon. Yung certain Colonel Marcos Bombo Elmar during that time ni General Albayalde na PNP chief. At yan ay nanatili doon hanggat hindi nakikipagtulungan. Pero dahil nga sa humanitarian consideration, nailipat ito doon sa Central Luzon Detention Facility at nagkaroon pa ng mga development sa kaso. Nasampahan ng reklamo itong mga pulis na involved nga doon sa Ninja Cups issue, Bombo Elmar. Masasabi ng mga VIP to, Bombo Dennis, hanggang kailan sila manatili dyan, ang banta ng Senado dyan, dyan sa kulungan, Bombo Dennis? Well, kung ganun pa rin na magiging behavior dahil sabi nga nung kanyang abogado ay hindi na raw sila makikipagtulungan. Ibig sabihin, magtatagal ito, Bombo Elmar. Okay. Diyan sila magpapasko? Pwede. Actually, yung tinitingnan na namin dito sa Senate Media, Bombo Elmar, ang pupwede silang makalabas pagdating ng break ng Kongreso. O iyan ay bago mag State of the Nation address ang Pangulong Rodrigo Duterte o bago matapos pala yung termino ng Pangulong Rodrigo Duterte. Mukhang iba na yung magsusuna pala sa susunod na taon, Bombo Elmar. So yan, pag break ng Kongreso doon sa Sinidye adjournment ay doon kailangan release naman na sila, Bombo Elmar. Pero matagal-tagal pa yun, Bombo Elmar. Okay, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Naitala ngayong araw ng Department of Health ang pinakamababang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa kanilang daily tally. Ito ay makaraang iulat ng Department of Health ang 665 na mga karagdagang kaso ng COVID-19. Sinasabing pinakamababa na ito mula noong buwan ng Hulyo ng nakalipas na taon. Kung maalala, kahapon din ng linggo ang pinakamababa naman nitong taon na mahigit sa 800 sa daily tally ng COVID-19. Sa ngayon, ang kabuang tinamaan ng coronavirus sa Pilipinas mula noong nakaraang taon ay nasa 2,832,375 na. Samantala, mayroon namang naitalang 993 na mga pasyente na bagong gumaling. Ang mga nakarecover na sa Pilipinas bunso ng COVID-19 ay umaabot pa sa 97.7% o katumbas yan ng mahigit 2.7 milyon. Sa kabila nito, mayroon na mga bagong nadagdag na 141 na mga
mga COVID patient na pumanaw. Ang death toll sa bansa ay nasa 48,501 na. Mayroon namang mga 3 laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala naman, mas marami pang mga bata ang target ng pamahalaan na mabakunahan para sunod na taon para malabanan pa rin ang pagkalat ng COVID-19 at laban naman sa banta ng panibagong Omicron variant na unang natuklasan sa South Africa. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., sa oras na maigawad na ang Emergency Use Authorization ng Philippine Food and Drug Administration o kinaman FDA bago matapos ang kasalukuyang taon, isusulong nila na simulan na rin ang pagbabakuna ng mga batang edad 5 taon lamang hanggang 11 anyos sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Layunin niya nito na agad na matapos ang pagbabakuna sa pediatric population sa unang quarter ng taong 2022 pang maproteksyonan ang mga estudyante sa pagbubukas ng mga paaralan mula naman sa mga banta ng Omicron variant. Samantala, narito inihayag na rin ang FDA Director General na si Eric Domingo. Posibleng simula na ang pagbabakuna sa mga batang edad 12 anyos pababa bago matapos ang kasalukuyang taon habang inihanda na rin ng vaccine firms gaya ng Pfizer at Sinovac ang data at mga requirements para sa aplikasyon ng kanilang mga bakuna para gamitin sa naturang age group. Samantala, sa gitna ng pangamba sa panganib na maaaring idulot ng bagong COVID-19 variant na Omicron virus, ay muling pinag-iisipan ng pamahalaan ang pagbabalik ng polisiya na mandatoryong pagsusuot ng face shield sa bansa na siya namang sinuportahan ng National Task Force Against COVID-19 at ng Department of Health. Sinabi nga ni National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez Jr. na kasama ang Department of Health at iba pang mga eksperto ay suportadoan nila ang posibleng muling pagbabalik sa mandatoryong pagsusuot ng face shield sa bansa. Magsisilbi kasi anya na karagdagang proteksyon ang mga ito laban sa nasabing bagong variant. Binigyang din ni Galvez na talagang nakontrol anya ang pagdami ng hawaan ng kaso ng Delta variant sa bansa, maging ang pagtaas na rin ng bilang ng mga namamatay at mga naoospital dahil anya ito sa dagdag na proteksyon na ibinibigay ng face shield. Sa bukod pa dito, ang pahayag ay sinabi rin ni Health Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman na nagpapatuloy ang sinasagawang pag-aaral ng kanilang bureau hinggil naman sa nasabing variant at hindi rin anya magtatagal ay magkakaroon din sila ng mga panibagong rekomendasyon ukol dito. Samantala, bukod pa rito ay sinabi naman ni infectious disease expert and epidemiologist Dr. Eric Tayag na ang COVID-19 Omicron variant ay posibleng airborne base na rin sa mga naunang ulat sa South Africa, ngunit paglilinaw niya ay wala pa itong tahasang kumpirmasyon mula sa World Health Organization. Sa kasalukuyan ay wala pa naman anyang napapaulat na mga pasyenteng tinamaan ng nasabing variant na umaabot na sa kritikal ang lagay o mga namatay. Magugunita na inalis na ng pamahalaan ng polisiya sa mandatoryong pagsuot ng face shield sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 4 pababa noong November 15. Abangan pang detalye sa ating police report, isang teacher daw ay binaril ng kanyang live-in partner na negosyante. Sa international news, ang bansang Japan, ikalawang bansa sa buong mundo, nagpatupad na rin ng travel ban sa lahat ng mga papasok naman na mga foreigners. Bago ang balitang yan, maki-update muna tayo sa estado naman ng budget ng Pilipinas para sa susunod na taon. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasit. Ipapadala na ng Kamara sa Senado para kanilang maaprubahan ang panukalang batas na naglalayong palawigin ang validity ng 2021 national budget hanggang sa katapusan ng taong 2022. Sa botohan ngayong hapon, 168 na mga kongresista ang pumabor, 6 ang tumutol at wala namang nag-abstain sa House Bill number 10373 kaya ito naaprubahan na sa ikatlo at huling pagbasa. Ang COVID-19 pandemic pa rin ang siyang dahilan kung bakit isinusulong ang panukalang batas na ito ayon kay House Committee on Appropriations Chairman Eric Yap. Iginit ni Yap na maraming ahensya ng pamahalaan ang apektado pa rin ng operasyon dahil sa nararanasan pa ring pandemya. Kaya nga nagkaroon aniya ng mga pagkaantala o hindi nagamit ang ilan sa mga alokasyon para sa mga programa o proyekto ngayong taon. Bukod dito, sinabi rin ni Yap na maraming alokasyon sa national budget ngayong 2021 ang para sa COVID-19 response na kailangan na mapagpatuloy hanggang sa susunod na taon. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Mahigit 100 milyong pisong halaga naman ng umano'y shabu ang nasabat ng PNP doon sa Caloocan. Samantala, PNP nakahanda na ring ipatupad muli ang face shield policy. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Nasa 102 million pesos halaga ng illegal na droga ang nasabat ng mga tauhan ng PNP Drug Enforcement Group sa isang drug suspect sa ikinasang buy-bust operation kaninang madaling araw sa Baisa Road, Barangay 161, Caloocan City. Kinilala ni PNP Drug Enforcement Group Director Brigadier General Remus Medina ang naarestong drug suspect na si Randy Rafael, 42 years old, residente ng Pasay City. Nasabat sa sospek ang kilo-kilong shabu na nakasilid sa isang Chinese tea bag. Sinabi ni Medina na kumpiska ng mga operatiba sa operasyon ang 14 na pirasong Chinese tea bag na naglalaman ng tig-1 kilo. Ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba, ang naarestong sospek ay nagtatrabaho sa isang Chinese personality na nagngangalang alias Lim, kilalang illegal drugs distributor sa National Capital Region. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kinakaharap ngayon ng sospek. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba. PNP Chief General Junardo Carlos lauds our police personnel who were behind the successful buy-bust operation that yielded 102 million pesos worth of illegal drugs na nilagay sa loob ng mga Chinese tea bags sa Caloocan City. A drug suspect was also arrested during the police operation. We won't stop in looking for the possible drug link ng nahuling suspect. There is no ceasing in the campaign against illegal drugs. Ito po ang sinasabi ng PNP na gagawin natin ang nararapat in curbing the problem on illegal drugs. Samantala, nakahanda naman ang Philippine National Police na ipatupad muli ang face shield policy sakaling ipag-utos ito ng Interagency Task Force. Ayon kay PNP Chief General Junardo Carlos, inaantay lamang ng PNP ang guidelines na ilalabas ng IATF hinggil sa pagsusuot muli ng face shield, lalo na at may bagong variant na naman ng COVID-19 ang lumabas, ang Omicron strain. Dagdag pa ni Carlos na sa ngayon, itinatago lang nila yung kanilang mga face shield at sa sandaling kailangan, ito ay gamitin, mayroon silang magagamit. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, hakbang naman ng Metro Manila Development Authority sa muling pagbabalik na ng pagtindiri ng daloy ng trapiko. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Ever, makikita nga dito sa likuran ko ang mabigat na trapiko na may tuturing ng normal na tanawin dito sa Metro Manila. Dahil dito ay nakatakda ng ipatupad at nasimulan ang number coding scheme sa buong National Capital Region ngayong linggo, 2 araw matapos na mailathala ang resolusyon nito sa Official Gazette sa araw ng bukas yan, araw ng Martes. Ito ay sa kabila ng patuloy na pagdagsa ng mga individual na naganais na bumisita sa mga establisimento at mga pampublikong lugar dahilan ng patuloy na pagdami ng mga bumabiyaheng sasakyan sa kahabaan ng mga pangunahing kalsada sa rehiyon na halos nagiging katumbas na ng dami ng mga sasakyan noong panahong bago pa lamang tumama ang COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhur Abalos, ito ay matapos na mapagkasundoan ng majority ng mga alkalde sa buong Metro Manila na muling ipatupad ang nasabing alituntunin sa rehiyon. Paliwanag ng chairman, ang papairali na number coding ay hindi kagaya noon na buong araw ipinapatupad, bagkus ay tuwing rush hour sa hapon lamang aniya ito isasagawa. Aniya, planong ipaira lang number coding scheme mula Lunes hanggang Biyernes dakong alas 5 ng hapon na magkatagal naman hanggang alas 8 ng gabi. Paglilinaw ni Abalos, tanging mga pribadong sasakyan at mga light truck na dumadaan sa EDSA mula 5 a.m. hanggang 9 p.m. lamang ang sakop ng nasabing number coding at exempted anya rito ang mga motorsiklo at mga public utility vehicles dahil kasalukuyan pa ring limitado ang kapasidad ng mga pasaherong maaaring isakay nito sa ilalim ng umiiral na alert level 2 sa rehiyon. Kung maalala, una nang sinuspinde ang pagpapatupad ng number coding dito sa Pilipinas nang magsimulang tumama ang COVID-19 pandemic sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala naman, isang teacher ang binaril ng kanyang live-in partner na negosyante. Mabong detalye rito ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Patay ang isang public school teacher matapos magtamo ng 2 tama sa katawan at isa naman sa kanyang ulo ng barilin ng kanyang live-in partner sa San Isidro, Magsaysay, Misamis Oriental. Kinilala ang biktima na si Daryl Joy de Gaspe, 26 anyos at residente sa naturang lugar. Sinabi ni Lieutenant Ramil Langala, hipi ng Magsaysay Municipal Police Station, bago ang insidente ay may nangyayaring pag-aaway ng mag-live-in partner at gusto na umanong makipaghiwalay ang babae. Ayon kay Langala, habang inihatid ng biktima ang kanyang estudyante ay sinundan ito ng suspect at binaril gamit ang 9mm pistol. Agad umanong tumakas ang suspect papalayo sa lugar, ngunit naharang ito sa checkpoint sa bandang Caraga Region at hinabol ng mga pulis. Ilang minuto ay huminto rin ito, ngunit biglang umalingaw ang putok ng baril. Nakita na lamang ang negosyante na si Noel Sabalo, 59 anyos, sa loob ng kanyang sasakyan na may tama na sa ulo. Napag-alaman rin na ang baril na ginamit pagpatay sa guro ay siya rin ginamit pagpatay sa nasabing suspect. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Ito si Bombo Zen Kahatol para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Northern Mindanao. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nag-anunsyo na rin ngayon ang pamahalaan ng Japan na ipapasara nila ang kanilang mga borders sa lahat ng mga dayuhan simula mamayang hating gabi. Ang hakbang ng Japan ay kasunod ng ginawa rin ng Israel na bawal munang pumasok ang lahat ng mga foreigners dahil na rin sa pangamba sa Omicron COVID-19 variant. Nagpaliwanag naman si Japanese Prime Minister Fumio Kishida na ang kanilang gagawin ay precaution lamang sa worst case scenario. Doon naman sa mga Japanese national ay papayagan pa rin silang makapasok pero sasailalim muna sa mga itinalagang quarantine facilities. Nilinaw naman ng Health Minister ng Japan na sa ngayon wala pa naman silang naitatalang Omicron infections sa kanilang bansa pero inamin nito na inaantay nila ang resulta ng pagsusuri kung nagtataglay ng Omicron virus ang isang biyahero mula sa bansang Namibia na nagpositibo sa virus. Samantala, umaabot na sa 44 na mga bansa kasama na ang Pilipinas na nagpatupad ng travel ban laban sa ilang African countries. Iniulat naman ng top US infectious disease expert na si Dr. Anthony Fauci na abutin pa ng 2 linggo ang pag-aaral kung ang bagong Omicron variant ay resistant nga ba sa kasalukuyang mga COVID-19 vaccines, ang transmissibility nito at kung gaano ba ito kalala at iba pang mga characteristics ng naturang bagong variant ng virus. Samantala, doon naman sa bansang Australia, nasa mahigit 200 pasahero ng eroplano na nakasama sa flight ng 2 nagpositibo sa Omicron COVID-19 variant naka-isolate na ngayon. May karagdagang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Naka-isolate na ngayon ang 206 na pong mga pasahero ng eroplano na sinakyan ng 2 mga individual na nagpositibo sa Omicron COVID-19 variant sa Australia. Ayon kay Bombo International Correspondent Denmark Suede, direkta sa Australia, nagmula sa Southern Africa at dumating sa Australia sakay sa Qatar Airways flight via Doha ang mga pasahero. Anya nang isinailalim ang mga ito sa RT-PCR test. 14 ang nagpositibo sa virus at 2 ang may Omicron coronavirus strain. Ang 2 positive cases ay pawang asymptomatic at fully vaccinated. Ang eroplano lulan ang 260 passengers. Out of the 260, 14 na ang nagpositive sa COVID. Out of 14 via genome sequence, the following day na-detect ang 2 ka Omicron variant and all of them, itong 14 ay nasa hotel quarantine. Si Bombo International Correspondent Denmark Suede. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Miss Universe Philippines Beatriz Gomez naman umapila ng dasal para sa lahat ng mga Miss Universe candidates sa gitna ng paglitaw ng bagong COVID-19 variant. May chika si Bombo Nes kay Abiab Mercado.
Humihingi ng panalangin ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Beatrice Luigi Gomez upang matuloy talaga ang 70th coronation sa Israel sa susunod na buwan. Kahapon na magsidatingan na sa nasabing bansa ang unang batch ng Miss Universe candidates kabilang si Bea na kung maalala ay nasabay sa anunsyo ng Israel na bawal muna ang pagpapapasok ng mga dayuhan. Ito'y matapos lumitaw ang bagong variant ng COVID-19 na Omicron. We're still waiting for some of the girls. I hope they get to fly out here. I know you guys have heard the news. Pray for our safety, guys. We really want this competition to push through. We've all worked hard to get here. Bahagi ng pahayag ng openly gay na si Bea. Una nang lumabas ang impormasyon na tiniyak na umano ng Israel government na matutuloy ang prestihiyosong pageant sa pamamagitan ng special permit. Sa ngayon ay naka-quarantine pa ang 26-year-old Cebuana beauty kasama ang mga kasabayang kandidata sa kanilang hotel room sa Jerusalem habang hinihintay ang resulta ng RT-PCR test. Tatangkain niyang masungkit ang pang-limang Miss Universe crown ng Pilipinas sa coronation na gaganapin sa Eilat, Israel sa darating na December 13, Manila time. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, Kayabyab Mercado nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayong magtapos sa Bombo Radio Philippines po nag-imbita sa lahat, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Si Pangulong Rodrigo Duterte nanguna sa bayanihan bakunahan sa Antipolo City. Samantala, ang IATF naman ay kinatuwa ang pagbuhos ng mga kababayan sa mga vaccination sites. Tinaguriang four-door policy pinairal na rin sa Pilipinas laban naman sa Omicron variant ng COVID-19 ayon sa Malacanang. Pinal na listahan ng mga tatakbong presidente at vice-presidente ilalabas sa December 15. Nasa 82 presidential aspirants naman idineklara ng nuisance candidate ayon si Comelec. Mga opisyal ng Pharmally isinalang sa health check-up bago inatid sa Pasay City Jail yung Dargani at si controversial na opisyal na Ong ay obserbahan muna bago ihalo si iba pang mga bilanggo. Mahigit 100 milyong halaga naman ng shabu ay nasabat ng PNP sa bypass operations sa Caloocan. Isa namang teacher binaril patay ng kanyang live-in partner na negosyante ang suspect abay nagpakamatay din doon sa Misamis Oriental. At sa international news naman, bansang Japan, ikalawang bansa sa buong mundo na nagsara ng borders sa lahat ng mga papasok na foreigners dahil sa pangamba ng bagong COVID-19 variant. Sa sports naman, NBA top team na Golden State Warriors ayaw paawat na itala ang ikawalong sunod na panalo laban sa Los Angeles Clippers. At sa entertainment news, pambato ng Pilipinas na si Beatrice Gomez umapila ng dasal para sa lahat ng Miss Universe candidates sa gitna ng paglitaw ng bagong COVID-19 variant. Mga kabobo ka Star Nation, 26 days to go bago sumapit ang Pasko.
At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karon na daw sang Lunes, Petsa 29, sabahin sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Sa ato sa ring pagparagad sa aton nga paglop danay sa karon nga gabi may kopod na ang inya sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas sa 9 takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagwan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pag-opdan man sang bugos sa pwersa sang DYWB, Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga hatagman sa pila ka madalagwan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report ka na kanana basahin sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan na pagtamyoto sa aton sa ring nga mga kautar matag permitita abroad, mga pinanggata nga barigrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalataw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa aton man sa ring nga mga kautar, the same time sa aton sa ring nga mga kabombo no nga nagapamati man sa YouTube. So welcome sa pagpanagad sa Lunes nga edisyon sang Zona Libre, second to the last day. No, sa adlaw sang bulan sa Nobyembre kay buwasti katapusan ng adlaw. Ara na sa petsa 30 no, kita sa bulan sa Nobyembre kag syempre ti amo ni ang special man nga adlaw, holiday. Ula ang aton sa nga kalendaryo no, buot sa ringon holiday kag ti magakwan kita no, panigayon kita sa pag-obserbar sang Bonifacio Day. Isa sa mga nanginbaganihan man aton iya makabalan. So every every 30th of November no, kita ang naga-commemorate sini pagbalikid naton sa mga pinanid sa istorya sa pungsod Pilipinas. No, may kang tanan iya makabalan sa bahin sang aton nga mga baganihan o kon hero. Welcome sa pagpanagad sa Lunes nga edisyon sang Zona Libre. Nano mga labing talapang doon pila ka badarakuan aton sa ring nga mabalita no, sa aton nga mga top stories of the day. Sa madalakuan sa ring nga mga balita lokal. No, sa ibalaon tayo karon sa report yan ni Bombo Ansindol Sorilla no, ang ining pagpregayon no, sa sining bayanihan vaccination. No, dire karon sa aton sa babayin sa syudad sa Bacolod no, kay gin-deklarar no sang aton sa ning gobyerno sang pungsod Pilipinas no, ining pagpadayon no sang sining bayanihan vaccination kon National Vaccination Day no, sugod kita makabanan sa bahin sang subong adlaw petsa 29 sa bulan sang Nobyembre, petsa 30 kag Disyembre 1. Subong adlaw iya makabaran diri sa may bahin sang syudad iya sa Bacolod no, ang target sang aton nga vaccination o pila ang record no naton sa isa lang ka adlaw nga vaccination diri karon sa aton sa may bahin sang area no, sa syudad sa Bacolod. No,
So ang report naton nga nabaton nga daw ara kuno sa kapin sa 22,000 no ang nabakunahan nga mabakulod noon subong nga daw or make it 29,000 na gani no ang nabakunahan sa unang nga daw nga pagbrigyan sa National Vaccination Day. Target sang gobyerno sa pungsod Pilipinas nga makabakuna kita sa sulod sa 3 nga daw no sang kapin sa 30 milyones kabaga Pilipino no kay para nga tis madasig nga marabot nato ang aton sa ring herd immunity. So ano pa ang inyo dira nga ginahulat no kay ini makabanan ang virus no wala iya nagakuan sa aton no wala iya nagahalin ang virus unless nga ti magpabakuna kita no so ti kon para yun naton nga ti magpakatiga kay hindi ta nga hindi ta malabot aton herd immunity padayon man si virus nga magatined diri sa aton no kag hindi gid magbiya. Sige no. So sa aton masaringa makot at the same time sa aton saringa makot baloton ako sa report ni Bombo Ansindo Sorilla. Kag at the same time may report pa rin sa Bombo Dinis counterpart sa probinsya sang Negros Occidental pilaman ang na-record no sa una nga daw na vaccination sa mga LGUs daw. We have 13 cities and 12 municipalities sa bilog sa Nidre Makabanan daw nga pungsod nga probinsya sa Negros Occidental. Governor Bong Lacson may ara sang panugyan no sa sining panibag-ong variant sang COVID-19 diri karon sa aton kag ti pangamuyo nga hindi makasulod diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. May mga ginpatigayunan ng kita nga travel ban no sa pila ka makapungsuran no especially ang mapungsod no nga daw ka hindi kiti well known nga mapungsod no pero daw didto pa nag-atake ang ining Omicron variant. Ti halin sa Alpha, sa Beta, sa Delta, no? At the same time iya makabran sa Lambda. O ti diri naman kita sa kuana, no? Sa siring ang ining Omicron, no? Nga variant gara pa atake dito sa bahin sang Austria sa European countries mostly, no? Pitogid ka mga European countries, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium, kag subong man Italy. Ang pito ka mga African nations, kasubong sa South Africa, naka-interview na dito sa Sabado, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, kag Mozambique, no? So, European countries, kag African countries. Sa ring Omicron variant nga B.1.1.529 may a total of 50 mutations gali ni siya nga ko sa rin 30 dre no ang talupang dan sa spike protein region according sa director sa DOH Epidemiology Bureau nga si Dr. Alethea D. Guzman. So bisan ano pa nga variant bisan hasta pa sa Zebra nga variant ina no why ta dapat problemahon. No, wala kita sa dapat problemahon, importante nga vaccinated kita para gabay ibato man kita sa aton nga lawas. Inali or in kaso nga mag-trakar ang virus sa aton. Wala taman ako kay Bombo Dinis Rubika kay idugang taman iya makabanan no ang pagkampante sang aton sa ring gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga pabilin sa bahin sang alert level 2 ang aton nga probinsya when it comes sa COVID-19 situation. Kagduga pa sa rin nga mga impormasyon sa rin mga kabanang kababalita nga aton man sa rin nga pag-diskusyonan no? Dari sa bahin sa ato sa rin nga pagalagad no? Ang ginapahayag kag nagasiling appointed son of God no? Nga si Pastor Kibuloy no? Apollo Kibuloy no sa so, makabagati self-proclaimed nga appointed son of God no nag-warning iya sa bilog nga kalibutan nga suffer sang mas worse no sa Omicron virus no kon padayonon sa kuno iya makabran nga pasakitan kag i-persecute no kay may kaso ni sa iyang sex trafficking no involved sa number of sex crimes no dito sa Estados Unidos no te ang ining sa bahin sang pahayag niya nga sige tila sigihan nyo da
Kay basi kung kuan pagid no maglala pagid ang sitwasyon. Unagay nyo kung iya ka lagas ka hingabot. Ay nano. Anong natulon niya? Di ba si nakatulon niya sa bato bantiling? No, ining self-proclaimed no nga son of God, appointed son of God no nga si Pastor Apollo Kibuloy. Tubangan na yung kaso mo, imbulbaron mo pa ang mga matabo diri sa bahinsang bilog nga kalibutan kag sa pungsod Pilipinas. Anong labot sang krimen mo ng mga nahimo sa virus? Karon no, amo ni blasiling ta mga tao madaw di na pagduganging tangkuloy di sa Pilipinas diri sa Bacolod nga damo na tangkuloy dia. No, dugangan mo pagit din una paghulaton nga tawgon ka man Japon nga tangkuloy nga kibuloy. Sige, no, makabaran sa bayan man sa ato sa ring makautoran di man sa ato sa ring pagalagan. Kag of course sa report makaron ni Bombo Gracelyn Lobaton, diri man sa ato sa ring pagalagad, no, diri sa ato sa ring palatuntunan. No, may isa ka ginanganag bata sa sulod sang bus, no, sang Bacar Transit. Diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Dito na tabo sa bahin sang syudad sang Kabankalan. Oy, karon magali no, atensyon kamo sa aton Facebook Live, tutok kamo dira no, kami ari kita sang patiganon sa ning opening no sang lights dira sa may bahin sa area sang Bacolod City Government Center. No, so ibaloon nato ni kay makita ta ang katahom no sang Bacolod City Government Center no sa saring ti pandemic no, pero ti sa gyapon dapat butangan taman sang color dira no ang aton nga Bacolod City Government Center para sa bahin sang aton nga kuano nga opening sang lights sa nga hilapit nga Pasko. Sa Miyerkules galipit sa 1 nas bulan sang Disyembre no. O yung aton gali nga Christmas countdown sa dito makabaran sa aton nga pagpanagal 26 dias na lang Pasko na. No, so adlaw sang Pasko, no, so Disyembre 25 tuiga 2021, no. So stay put kamo dira, no, standby kamo. Kay ti diri sa Bombo Radio wala untat ang pagparagtag naton sang mga papremyo. Sa bahin sang aton nga promo ang 1-2 Panalo Part 16, Part 16, Part 20 is corrected, no, sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde papremyo na may kashiyahan pa. Kabugusan sa diri makabanan nga 6 million pesos ang premyo nga ipaparagtag naton nationwide. Kada adlaw nagalawag kita kada gagabot sa mga winners, 3 ka mga winners kada adlaw sa ni mapaktan nga oras no, from sign on to sign off. Kag di na makabaton sang premyo nga 500 pesos nga cash kag worth 650 pesos nga goods nga nasulod sa balde sa Orocan. So a total of 1,150 pesos ang premyo nga mapauli sang aton sa mga winners. So 3 ka mga winners sa kada adlaw, Lunes to Biyernes 15 ini ka mga winners atong pangatagan sang mga papremyo. Kag syempre sa sulod sang 7 ka semana. Di pila na. No, so kadamo-damo iya makabanan, no. So parayon kita nga nagalawag kag nagagabot sa mamoserte nga mga tagdaog. So ini magkalipat, ayaw magkalipat nga 6 ka oras lang ang deadline aton sa digatag sa inyo para nga i-claim ang inyong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Anom lang ka oras no ang deadline ato sa gatag sa inyo para mag-claim diri sang inyo sa nga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. No, so ti panayon lang sa pagpadala sa inyo sa ring entries no, para mas dako ang tsansa nga magadaog sa aton sa ring mga pa-promo no. So maglakip lang sa masunod sila nga mapurchase sa isa ka puti nga sobre no, kag silyon ina sang maayo. Kasubong sang masunod nga mapurchase pwede ka mo dira no, makalakip sa isa ka empty stand-up pouch so kon label sang Silver Swan Vinegar plus dugagan niyo ina sa isa ka empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap in 8 grams so kon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Isa ka empty stand-up pouch so kon label sang Silver Swan Vinegar o kon isa ka empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap 8 grams so kon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry no. So pwede man nga makalakip sa diri makabanan sa isa ka sticker no, kon coupon sa Orocan, isa ka sticker
ang isa na ka-entry, ang sticker makuha nyo na sa tagsa kapag bakal nyo sang Orocon products, mara na sang masuludlan sang tubig, stakan sang tubig, no? May ara man kita makabaran sang suludlan sa mga leftovers, pwede ka mo kabakal Orocon products, no? Kung anak mo daw sang kahoy, daw puro lang anay, no? Ti ara may suludlan man sang bayo, da? Cabinet, no? Orocon products. So, kuha nyo ng sticker, tagsak mga produkto, kay pwede na magamit bilang isa ka entry or valid ina nga proof of purchase isa ka entry. Pwede man coupon, no? Coupon, paano kung mo makakuha ka sa coupon, automatic pabakal nyo sa Orocon products, may coupon ina. So, isa lang ka coupon ang aton sa ring kinanglanon sa bisan anong napagkit dira ang promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasako. Sa Orocon, maayos ang buhay mo. Siyempre, tiyara man dira ang pwede makabumakalakip dira sa isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion, no? Isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion, sa bisa ano lang ka variant isa ka entry. Isa ka empty regular sang Rexona o kon junior roll-on, pwede man ina, no? Sa bisa ano ka variant, isa na ka entry. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Para hindi man ma-turn off ang mga malabayan mo, mga kasubo ko, mga kulig mo, no? Smell fresh ikaw 24/7 magamit ka sang Rexona deodorant, no? So pwede man makalakip dira makabanan sang Alfonso Brandy. So isa lang kabatol kap o kung takop sa Alfonso Brandy sa bisan nga size, may light platinum, zero o kon solera sa Alfonso Brandy, isa na naka-entry. Sa lawat isa katakop pa sa Alfonso Brandy, sa bisan nga size ang light platinum, zero o kon solera, isa na naka-entry. Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Kag pwede makalakip sa isa ka coupon sa Arthurete Pawn Shop and Jewelry, your diamond or pearl house. Sa coupon, no? Gatag sa tagsa sa 14 ka pesos nga balor sa pagbakalo kon pagprenda sa malahas kag relo sa Arthurete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Bisitahan mo branches rin sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela de Iloilo. No, subong at sempo, pwede mo naman kita makatabok-tabok dito sa Iloilo, no? Kag diri sa Bacolod, no? Kay ang Iloilo, ang Bacolod daw nagahirupay, nagasanto anay, no? So vaccination card lang kinanglan, basta fully vaccinated gana, wala na problema. Wala na kung ano-ano pa. No? So kadto ka mo dito, kay for example, kung magbakal ka to sang alahas kag relo o kung magprenda ka man, no? So for 2,000 pesos sabi for example, sa pagprenda mo sa imo lahas kay do nagpiki na short ka sa budget mo, prenda ta ni anay, no? So may sa 2,000 pesos sa valor sa pagprenda, may 20 na kamo ka coupon, so equivalent naman ina sa 20 ka may entry. So coupon ang kinanglan to, isa ka coupon sa Aflorete Pawn Shop and Jewelry, isa ka entry. Kag syempre, no, ang isa ka empty blaster pad pwede mo makalakip sa isa ka empty blaster pad o kon banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangustin plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. O kon Panyawan Badaba plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. Said Panyawan, basta Panyawan manunggal. Kung may napilihan na kamadira nga mga proof of purchase, no, sulod niyo na sa puti nga sobre. Silyuan sa Mayo, sa likod sa sobre, isulat niyo dira, no, ang inyo siring kompleto nga pangalan, edad, address, contact number, pangalan sang proof of purchase inyo siring nga gingamit, kag syempre ang perma, hindi man pagkalipatan, nga permahan ang sobre, no, kag at the same time ti makabaran butang doon na week number, no, kag ang signature. So butaman ang promo title, ang 1 to Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Kaya pagkalipatan, no, nga i-care up ni ina sa Bombo Radio Bacolod. O ka magdaog sa madalag ko nga mapapremyo. Take note, basta nagpadala ka sa ma-entries ninyo, hindi kayo magbulag sa pagpamati, no, sang mga palatuntunan sa Bombo Radio adlaw-adlaw. No? From sign on to sign off, hindi mapakta ni oras nagagabot kami ka nagalawag sa mga maswerte nga mga winner. Sige, sa December 25 kita-kits kita para sa aton sa ring grand draw. Kung sa diinti ang mapapremyo naton dalag ko man, no, aton nga mapapremyo. May magadaog kita isa ka milyon ka pesos, no, bilang
grand prize naton kag ti mangin masunod nga ika 74 nga bombo milyonaryo. So may mga guaranteed prizes makita per region, apat ka marihon sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region nga makabaton sang tag 50,000 pesos kada isa. Isa ang winner gabuton sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao kag sa National Capital Region nga makabaton sang 50,000 pesos. Kag syempre mga guaranteed prizes nato diri sa aton nga may Bombo Radio kag Star FM Station. So may ari na kita diri nga magadaogman sang mapapremyo. First prize ta sa Grand Draw 15,000 pesos. Ang second prize 10,000 pesos. Ang third prize 5,000 pesos. So buot silingon ti tanan diri everybody happy, no? Kay dalagko nga mapapremyo ato sa iga panagtag halin sa pagsugod sa ato sa nga promo until no sa makabanan sa Grand Draw. So that's December 25, 2021. It's a date naman para sa ato sa nga makautan sa alas 3 na ang takna sa hapon. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Idinabatan natin sa mga headlines, pabalik natin, no? Dire taliton sa pila ka mga balita. Natin sa mga pagdiskusyonan, pagkatapos gilamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang cyber libel?
Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with a Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila. Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 32 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Paraga pabati dire sa aton sa ring nga palatuntunan sa Zona Libre. Ponce Lagad, Bombo, Ponce Espino. Sa aton sa ring nga makauturan, no, ang aton nga Department of Health o kon ang DOH, no, nagpagwa dire makabanan sang mga target, no, sa tagsa ka mga LGUs. Ang mga daily targets naton, no. So speaking sa Bacolod City,
may target, daily target kita for vaccination nga 22,057. So basi nalabutan ng aton nga herd immunity by this time. Kay it's a record breaking sa gihapon, no, nga naglapaw gani kita sa target, no? So masobra sa 29,000 ang nabakunahan subong adlaw. Ang Negros Occidental may target nga 50,000, no, ka mga individual, no, ang supposed to be mabakunahan per day. I-check taman ni karon Negros Occidental, masapos gani ni sa probinsya mo kay nga ati we have 31 cities and municipalities. I-target mo na tag sa mga magagmay nga banwa abi tag 1,000 tapos sa mga syudad butang ka na tag 2,000. So ini budlay 50,000 na nga malabota. Check tani karon sa kay Bombo din ni Surbika ko nalabot na yung target but ang Bacolod do. Mayo nga balita ini kay daw nalabot naton ni aton sa nga target and it's a record breaking pa, no, ang ining nasambit iya makabanan, no, nga resulta sang bayanihan vaccination in relation sa declaration sa gobyerno sa Pungsod Pilipinas 3-day nga National Vaccination Day. Check na to this time si Bombo Ann Sindol Sorilla angot sa saring report. Bombo Ann, may gabi, please come in. Bombo Pons naglapaw sa target ang ginhatag sang national government ang nahimo sa syudad sa Bacolod matapos nga nalabot ang 29,047 ka mga nabakunahan sa 41,41 ka mga vaccination centers diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sa text message gani nga ginpalot sa aton sa mga 30 minutes ago ni EOC Executive Director M. Ang, 29,047 Bombo Pons ang mga nabakunahan. Kay kaina sa una tanga interview sa iya Bombo Pons, gina-consolidate pa lang ang data kay manti 47 ka mga vaccination centers plus nga may ginakadtuan bala Bombo Pons nga mga remote nga mga kapurukan bala. So sa first kag second dose 18,881. Ang again sa first kag second dose 18,881 sa pedya meaning ang mga nagaedad 12 to 17 years old 5,809 kag ang mga nagpa-booster 4,357 with a total of 29,047 Bombo Pons ang nabakunahan in a single day. Kainalanggid. Halin sang aga tubtob sa hapon. Para lang magpapakita. Actually, kita sa Bombo Radio, Bombo Pons, bisitahan natin pila ka mga vaccination centers. We have diri sa Mansilingan, sa Puro Kapukwason, sa SM, sa Ayala, mga pila ka mga vaccination centers sa Abes, kag iban pa nga mga kabaranggayan. In fairness, Bombo Pons, damo ang nagpabakuna. So, dira mo bala nakitaan, bala Bombo Pons nga sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, nga damo pagidyang wala ka pabakuna. Kaya syempre, why pa man gani kita naka-herd immunity. And at the same time, makitaan mo man Bombo Pons sa mga kabataan nga mga 12 to 17 years old, damo man ang nagapabakuna, no? So, iniya first day pa lang ha. So, di bala ang national government, ang target sini Bombo Pons sa kada adlaw 22,000. So, naglapaw kita sa Bacolod. So, meaning to say, buwas nga adlaw, another vaccination centers lang ma-open like kundi subong bi Mansilingan subo sa next day bumupon sa iba naman nga makabaranggayan hatagan opportunity kaya man syempre hindi dululungan kahit syempre mga volunteers sa Bumbupon 127 ang mga nurses mga nag-doktor, midwives hindi man gid bala amo na bala kadamo Bumbupon. So meaning hindi ka maka-open sa 61 barangays, no? So ang aton diri 41 barangays plus may iban pa to nga mga areas abi do mga ginakadtuan nga mga satellite or iban nga mga sites, no? Pero gid siya madululungan nga sa 61 ka mga kabaranggayan Bumbupon. So that is why nga subong ko nag-open ang Mansilingan, the next naman
iba naman ang mga kabaranggayan, more or less 41 naman or nga mga kabaranggayan. So meaning nagsubra kita 5,000 no sa target sa subong adlaw kay kun 29,047 ang target Bombo Pons nga ginhatag sa aton is 22,000. So naglapaw kita 5,000 no. So amo ina Bombo Pons pamatian tabala ang kabahin sang pagpahayag ni EOC Executive Director Ang. We are happy sa turnout. Okay. Kaya nga kung halos tanan ang mga vaccination centers puno kay na no laba ang mga pita. And from the initial numbers nga nakuha ko subong, I think there is a possibility nga nalabot ang aton target. Okay. Ang target, ang quota nga ginhatag sa aton sang national. Although gina-finalize pa subong before ka nagtawag sa akon nag-istorya na ilagay kami sa data management kinapa-consolidate subong ang reports ng kada vaccination site kaya may iba niya open pa. So, pila ganing target, Councilor? Ang quota ginhatag sa aton is 22,000. 22,000 per day. Per day? Per day, for 3 days, yeah. For 3 days. So ano no, gid ni siya do dako man nga help para nga mas mapadasig ang aton nga vaccination. Oh yes, oo. Para malabot ang herd immunity nga gina-target naman nga malabot. Gina-target nga malabot. Pila ka vaccination centers? 40, no, Councilor? Sorry? 40 ka vaccination centers. Ano bukod? 41. 41. 41. Oo. May ara pa nag-open pa sa may mga purok outreach pagit may mga vaccination teams kami nga nag-outreach no like sa Andumanan, sa Takuling, sa mga purok-purok kaya wala nagkato. So wala labot yan ang vaccination sites, vaccination centers. Okay. So ang matabo sa ni Councilor, ang mga nag-open sa bunga ibang barangay, sa next day lain naman yung mga barangays do amo sina. Yes, may amo sina. Okay. That's correct. So like every day 41 and more nga vaccination sites? Yes, may mga on-site vaccinations pag nga naka-schedule sa mga offices. So ang isip namon vaccination center lang kita ang 41. Dala na dati Bomboan pinaisip namon 1 vaccination center ang kada vaccine ha. So may 5 kita. Counted siya namon as 1 vaccination center. Councilor, ano ang mga concerns nga nag-arise kay ina kung may ara? Una ang crowd management isa. Number 2 ang syempre ang aton mga vaccinator sa mga kapoy sila ang iban alas 3 na nakapanyaga, alas 2 na nakapanyaga. Medyo kulang gid sa manpower. Medyo nakulang gid kita sa manpower kaya siyempre ang influx gid sa mga vaccinees. Masyado ka unexpectedly high. So medyo na mulagid na ang mga problems na are basically medyo naghinay-hinay kita kasi damo tao mga aton vaccinators hindi masyado kadamo spread out naman sila sa 41 ka vaccination sites. Okay. So like tomorrow and sa sa 1 may ara sa gihapon ano inyo advice, Councilor, sa mga mapa-vaccine pa? Well, kung may ara nga mga eligible to get the vaccine, to receive the vaccine, ma-take advantage na sila ni sa aton vaccination program, kaya especially ning 3-day national vaccination drive na nakapabakuna na kasi kumpleto pa ang hindi na sila maghulat nga base shortage naman kita sa vaccines or nagkakulangan naman kita sa vaccines. Isa pa subong action na boboan may ara kita gina-anticipate nga ginakakulbaan naton subong ining Omicron na naman ang bagong variant nga ara na sa mga malapit ng mga pungsod sa Pilipinas or lang sa Hong Kong, sa Thailand, may ara na mga na-detect nga bago-ning variant. So with the threat of a new variant which is again mas vicious ang iyang mga symptoms,
importante gid nga majority sa aton vaccinated na kag magpabakuna na get protected before makasulod di sa aton. Hindi man malayo nga makalabot di sa aton ang mga bag-o nga variants kaya hindi taman totally close ang aton nga mga borders sa Bumbuan. May mga Pilipino man kita nga nag-i-star sa Hong Kong at kinanglan man sila mapuli diri. Hindi man pwede naton ma-shutdown ang aton nga mga airports because of the threat of the new variant. So, importante gid ang pinakabaskog natin nga layer of protection would be vaccination. So please, take advantage. May holidays kita, damo kita vaccine subong. Kag bukas ang aton nga mga vaccination centers nearest you sa mga eskwelahan. Please take note, may mga vaccination centers kita sa mga eskwelahan like Lasal, Taytong, Waming, STI West Negros. So kung ang inyong mga barangay malapit dara, pwede ka mo kakadto sa mga vaccination sites nga ina para hindi na kita maginutok sa mga mall. Bomboan? So, Bomboans, amo na siya, no? Nabatihan naton si EOC Executive Director M. Ang. Well, see naman by tomorrow, ano naman ang sa So, mga may vaccination premium centers. kita sini kay naglapaw kita sa target. So, ang importante na Bombopons ni makapabakuna gina mga kauturan ta kay amuna siya ang first layer of defense naton, especially ang Omicron nga ini pangamuyuan ta hindi magsulod sa Pilipinas, pero kung ano man nga mga variant ina Bombopons virus, at least mayo na lang may protection lawas mo sang sa wala gid. That is why nga do ang national government ni gani puwerte ni ang pag-convince kita sa Bombo Radio may COVID literacy program kita para makakumbinser sa mga kauturan ta nga importante ang magpabakuna. Na? So, Bumbupon, sa mining update, report natin yung madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Surilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 44 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. So it's a record breaking, no? Dire makabanan sa aton man sa ring nga makauturan, and at the same time sa aton sa ring nga makabumbo ang ining resulta sang aton, no, nga vaccination day. Kay based sa report ang aton sa didiri nga nabaton from the Emergency Operations Center, no, sa syudad sa Bacolod, total of 29,047 residents, no, on day 1 ti ara mananggali, no, para sa national vaccination days naton or ti ginatawag as bayanihan bakunahan. Tanandri puro volunteers na, no, nag-upo diri sa aton. So we have a target sa DOH sa Region 6, no, nga 22,000 nga target, no, sa DOH Region 6, no. So naglapaw kita sa didiri makabaran. So ginpangumbalahan sa ato sa alkalde sa syudad sa Bacolod ang Emergency Operation Task Force, no, o ko ng EOC, and at the same time ti ang mga volunteers naton nga nag-upod, no. So ti daw nagakuan man no, daw nagatambok man ang tagipusoon ta sang nag-upo diri, no, ang pipila ka mga thousands of residents of Bacolod City, no, nga nag-upo diri makabanan para sa sining 3-day nga vaccination. So pulibwas, no, mas damo pagid, no, ang aton nga mabakunahan kay everyday do 22,000 mo, no, ang aton sining target, no, 22,000 ti nagaduluble nga aton nga bako o ko nagasulubra, no, nga aton sining bakuna ti kundi buhi man ang negosyo o ti nakagwa ang halos kalabanan naton sining nga makauturan sa tagsak mo pulian, no, sulod ko gina sa kwan, sulod ko gina sa SM, sa Bahinsang Robinson, no, sa City Mall, sus nagalalawas ang tao. Tiko dito na buhi-buhi man ang negosyo, no? Doon na buhi-buhi man ang negosyo sa rin makabanan sa aton nga mga malls, ini kasunod sa pagdamo sang tawo, no? Diri karon sa aton nga mga malls, no? Ti man niya, ti ara air condition, no? Kung gusto nyo nga magkwandabi, no? Kung gusto nyo nga
kaon o ara, no? Damo mga pagkaon, food court o kwarta lang ikulang, no? Siyempre, ti magasto ka. No, kay makaon ka mo, no? So vaccine lang ang libre, ya. Pero kuan na, no? Proteksyon ta na sa lawas. Hindi ka pa nakita nga libre ginatag proteksyon sa lawas ta. O ti bisan pa paano makagwa kita pag gusto tagwa sa ato sa tagsa ka mapuloy-an, no? Mangita kita trabaho, no? Kag para nga may pakaon kita sa ato sa tagsa ka mapamilya. No? So ginapasalamatan naton ang tanan, no? Sa dirigati upod sa saning first day sang vaccination, no? So until Wednesday pa niya, no? So may buwas pa kita November 30 and December 1. No, ano puli ngati maugyonan naton initan hatanan na, no? Para sa aton nga ba ko to at the same time sa aton nga mga kabombo. Dugangan tanak karon sa probinsya kay ma-update kita dira karon sa kay Bombo din sa Rubika sa probinsya sa Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 47 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Ang spiritual advisor, no, ni Presidente Rodrigo Duterte nga si Pastor Apollo Kibuloy, no, sang Kingdom of Jesus Christ Church, kag ti self-proclaimed nga appointed Son of God, nagambal baw daw ginsakyan man ni Kibuloy ang kasikatan sang Omicron variant sang virus, no? Nagwarning ni siya, no, sa bilog nga kalibutan, nga ti magalala, no, ang sitwasyon, no, sang Omicron virus kung ang iya sila nga persecution ang hindi pa untaton. No, nagdugang pa sa iya sa nagdugang pa sa kanagtubong pa sa isa problema ta, no? Man ko tano ginami nabulig ni Kibuloy ni sa pungsod Pilipinas man, no? Papati ko sa hindi sala, papati ko sa masala ng impormasyon unto ginarespeto ta may iban nga marilyon no? Pero niya do sobra-sobra gid. Ang pabangkot gani anong kang tanan sang a number of 6 crimes kag other charges sa iya sa United States of America sa bahin sa Omicron virus, no? So, do makalilibog mati daw narugwa nga di nagkaladlawan no? Si Pastor Apollo Kibuloy. Sa piya kalinya, mo tanong mapayag sa aton nga simbahan, we have Bishop Geraldo Alminasa sang Diocese of San Carlos. Bisita naton sa bunga gabi via Zoom. Bishop, mayong gabi sa imo. Live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Pon sa Facebook naton sang Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube, no, sang Bombo Radio Bacolod. Mayong gabi, Bishop. Mayong gabi, Bombo Pons, sa tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Salamat sa kahigayunan nga makapakig-upod kita sa inyo bahin sa sining isyu subong sang Omicron, sang pandemic na COVID, kag kay Pastor Kibuloy. Of course, kilala kita sang freedom of religion, expression. So may kinamatarong man siya magpayag sang iya huna-huna, sang iya nga pagpati. Pero ako matugda lang ako bilang isa man ka church leader, yes, kag especially leader sang simbahan Katoliko. Kag gusto lang man ko maghatag sang guidance sa aton man mismo nga mga katapo just in case maapektuhan sila. Ate ang aton una nga mahambal nga gapati kita yang si Jesus Christ ang the only Son of God. Yes. Wala na sang iban. Now ga-differ kita dira sa iya. Tapos, ang atong ginatuuhan, nga ginpakilala sa atong Ginoong Hesukristo nga sahi sang Dios, hindi sayang punitive God, nga inablang hindi saya pakilala nga dapat kahadlukan siya in the sense na ang pamaagi pahug-pahugon kita. Kundi nga ang pamaagi is paghigugma, no? Kag in fact ang aton gid nga Santo Papa subong nag-emphasize gid sang Dios na maluluyon, mahigugmaon. Kung ako sa lugar, halimbawa, may mga sex abuses, man nga ginaakusar ang aton simbahan, ang aton Santo Papa, ang iya pamaagi sa pagsabat sini nga atubangon naton. May korte man ang simbahan, may korte man ang aton estado, kung may ara kita inog depensa sa aton kaugalingon, kay kapati kita nga sala ang akusasyon, then we will also present our case in the court, in the proper na sila naton venue, no?
kag hindi kita ya nagapaagi nga masiling abi gamiton ta ang mga amo sini nga ang gwa niya abi daw gapamahog no nga kung sigihon ninyo ini mas lala pagid ang maabot no para sa aton yang pagtan-aw ini kakatabo sa COVID mga pandemya mostly tuga niya sang human activity tuman dala niya sang mismo kakapaltahan kasalanan naton nga mga tawo nga ginaguba naton ang aton palibot. May mga scientific kita nga mga basis nga initanan tuga ni sang aton mismo pagpabaya sa aton pagtatap sa aton nga palibot sa kinaiyahan. Nabalang ginaguba naton ang aton nga mga lasang. So ang natural habitat sinisang mga insekto, mga biodiversity nagagwa sila no. Kag subong man tungod sa global warming nagatunaw ang mga yelo kag ang ining mga yelo amo ni siya nagtrap so many centuries nga mga bacteria, mga germs tanan ni no, viruses nga karon amo na sa una na well placed dira sila karon nagginawa na tungod sa global warming kag of course may mga iban man nga lain nga theory nga mismo may mga tawo nga grupo nga this is something to be validated no nga amo nang mga tawag nila nga conspiracy theory may ara man nga ginahungod ini kay business no pero siling abi nga i-attribute naton ini sa Dios na ginagabaan kita kay tungod sining ginahimo sa iya we respectfully differ kay nagasiling kita yang we believe otherwise no pero he has the right to his own opinion kanti respetuhon ta lang ang sentimiento ya sang iya nga mga sumulunod in the same way nga luyag man naton respetuhon nila kita pero amo na ang aton niya nga pagtan-aw sini hindi niya we beg to disagree or differ sa iya pagtan-aw pero wala man naton siya ginapakalain pero amo na as far as we're concerned hindi lang niya tungod na ang Dios luyag lang maggaba o maghisilot sa aton tungod sa iya kung inosente gid man siya at least ma-probe niya sa court or tagaan gid man siya sa dapat sang due process benefit of the doubt until proven otherwise no like any one of us. Correct gid ano no so galing kay daw nagwa lang bisan gani yang way tinapusan maka insindi sini nga tido ay man niya labot yang mga kaso niya no sex crimes niya kay mga kaso dito sa Amerika sa Omicron virus or sa bisan ano nga klase man sang variant subong sang virus nga napagtubang naton nga dugay-dugay ari na tadwak tuig gani bishop no consistent lang na galing sa iya nga pagsiling nga self-proclaimed anointed son of God siya kay konti on gapati ka sa iya premise nga anointed son of God siya kag para sa iya anything nga daw assault sa iya nga integrity daw isa kasala no kay magmukon anak ka sang Dios o anointed son of God ka tapos patu-patuan ka so it para sa iya sa nga perspective blasphemous no or dako nga sada assuming nga we believe sa iya nga premise no nga siya anointed son of God pero even granted nga anointed son of God siya of course hindi kung may integrity gid man kag matuod gid mga hindi siya guilty he could easily disprove that no. Okay, anyway, sakto man na nga saling ka tubangon nila na iyang kaso niya, no? So pero kung iba nag-baldi bishop siya, saling nila what if abi kun nagbulig sa da pangamuyo, no? Nga ti mauntat na ini ang pandemic sa aton and para katis to makabalik na magitabla sa normal do may pulos pa kuno mo. Amo lang na galing no kay kinakilala naton sa iyang pronouncement sa mga nagapati sa iya magdugang pagid ang panik, kahadlok, kapulba. Pero sa sininga panahon ang panawagan naton bilang tawo nga may pagtuo nga ati osis tan-awon ta ang di nang aton diri nga
nga responsibilidad bahin sa pandemic, no, like tumano nato ng mga health protocols, tapos tani ato na amat-amaton i-address ang mga possible sources sini, no, amin ang scientific community mismo may mga findings man, dapat ang aton gobyerno mag-cooperate man sina while we try to prevent, no, ining paglapnag sini. So ma-cooperate kita sa mga giya sa may nakahibalo bahin sini kag hindi na naton pagdugangan pagid ang panic, ang kahadlok sang tawo, ang pagdugang pagid sa kabug-aton sang ginatubang naton nga sitwasyon subong, no. So ang isa gani no nadumduman ko atong nagluntad bala nga 6.6 magnitude nga linog blatho Bishop sa North Cotabato nga dapat pasalamat tao sa iya kay ginpauntat niya gali ang linog. Kuno man suno sa iya. So depende na sa aton kung mapati kita sina, kada isa may kinamatarong kunong yapatihan. Kag kun tuod gid man ti salamat no, pero of course di magid tanan kita obligadong magbaton o magtuo kung ano iyang ginahambal, no. Pero respetuhon lang naton iya gina-claim, pero we don't have to agree in all that he said, no. Yes, no. There's no time to debate, no? Sa sina nga mga pronouncement niya. Anyway, Bishop Malito na ko kadali, no? Sa sining for almost 2 years na, no? So ano na diri ang paglantaw sang Roman Catholic Church with regards sa sining pwerte nagikalawi dito alos tanan do natakaan na gid sining COVID, no? Kamay Omicron variant pa, no? So although to di kamo siguro apektado man sini because sa sining pandemic bisan sinulang sa aton Bishop, no? So subong may very bag-o naman nga virus, anong mapalinton ta nga mensahe sa Simbahan Romana Katolika? Siguro ti amo ni ang aton gid gina may ang aton nga Episcopal Commission on Healthcare, isa na siya ka commission sang CBCP na panawagan, huylog sa panawagan sang aton gobyerno nga mag-cooperate sini sang massive vaccination, no, nga ining 3 ka adlaw bala ni, no, pila ni ka adlaw nga panawagan as nabuwas, no, hindi bala kay ang aton gyapon nga stand granted nga of course ga respeto kita sa mga naga-disagree kay kakabalo kita may mga utod man kita nga by conscience hindi nila ni mabaton ang pamaagi sang vaccination, pero gina-reiterate yapon sang aton nga CBCP ang pagbabakuna isa ka act of charity. Pag kabalaka sa aton isig katao, either aside from protecting ourselves, we are also protecting our loved ones, no. Pero at the same time ining nga pandemya sa sulod na sang 2 ka tuig nagpatuhaw man sang mga problema naton sa system, no. Ang inefficiency halimbawa, ang graft and corruption nagaginuwa nga kung paano mabatas ang aton isig katawo nga ma-take advantage sining sitwasyon para sila makakwarta. Kag worldwide, it is also a fact na during the pandemic pila ka percent ang nagmanggaranon pagid. Ang top level ng mga tao binobli, triple ang ila income sa ila mga investments. Pero ang kadamaan nga pigado, nagpigado pagid. So ginpa-highlight pagid ang inequality, ang problema sa aton nga kalibutan. Kag dako nga panghangkat ini sa ara sa pagdumalahan. Kung paano masabat ining inequality, no, kay either mapalalaon pagid or mahagan-hagan ang disparity, ang hindi pag-alalangay, no, kung sino ang maka-avail sang tabang, sang bulig, sino ang may access sa mga healthcare, makita gid ring nga may disparity, no. So ti among man ang isa nga ginano sang simbahan nga tani mapukaw, makonsensya ang ara sa may palangakuan nga paningwaon ginila kag builogan naton tanan maka-cooperate kita, ang simbahan is willing mag-cooperate, no, sa husto nga mga pamaagi. Kag all the more nga
we should really choose the leaders nga may tsakto nga pananawan sa pagsabat sini nga problema. Subong may mga isyu pakita nga amo na pwede ba lang nga i-obligar against one's conscience ang mga tao nga hindi nabakunahan, hindi sila makasulod sa mga merkado o mga hindi sila makaobra or whatever, no. Ang isa gid ka age old nga pagtulunan sa aton simbahan nga hindi kita ka-violate sang konsyensya sang tao. Bisan ta masiling kitang konsyensya sang tao tiko o sala o full na misinform, obligasyon sang tao nga i-inform ang iya conscience, pero at the end of the day hindi siya pwede kalalis sa iya konsyensya. Ina kon matuod gid nga pamati sa sang iya konsensya, kaginporma niya sing hustong iya konsensya. Te ang simbahan magagiya, magahatag sang mga pagtulunan, paano kita makahimo desisyon sing husto, pero at the end of the day, kada isa gid sa aton has to follow our own conscience. Amo na gani nga hindi taman mapwersa ang iba naton nga mga utod sa simbahan mismo na ilayang discernment, hindi sila magpabakuna. Okay. Pero gatinguha man sila nga mag-amlig nga hindi sila baton sining maalatnan sila o mangin kahalit man sila sa ila isig katawo. Amo na yang husto nga pagsabat. Hindi nga inang isa ka extreme nga hindi pa nagpabakuna, ga sige pa pasaway, ga hatag sang okasyon nga posible maglapnag ang mga variants, di ka irresponsable sina kinanglan man na sila giyahan pagid, no, kag i-kontrolon in that sense nga ibutangan sang restriction, no, na para nga ang common good maproteksyonan man. So do amo na siguro, pero at the same time ang isa gid nga ugat gid sini is really our problem sa pag-care sang aton environment, no, ang tuman nga abuso sang tawo sa aton palibot. Pero having said that, Bombo Pons, gina-recognize man nga naton nga tungod sang pandemya nga nag-stay at home kalabanan sa aton, nagpahimonong kita, nakaginhawa ang aton kinaiyahan. Daw nalipay man ang palibot, no, ang mga kasapatan, kapispisan, katahuyan, daw nagsinadya sila kay nabuhinan ang polusyon sa hangin, nagpriska ang ang hangin, ang mga tubig, nagkaman nga ugaman mismo sang tao ang pagpulos-pulyot sang aton palibot. Kaganit ani ang obra sang gobyerno like sang DNR, Department of Energy, upod sa local government unit, aton gintimuan sang mga patakaran nga hindi na maglala pagid kay kinlanglan 2030 deadline ta nga i-keep ang aton temperature sa 1.5 degrees centigrade. Beyond that, mabudlayan na gid kita. Bisan na mga negosyo taga-angal kita subong sa lockdown tungod sang virus. Sobra pa ni sa virus sa ulihi kung magsaka ang temperature sang aton kalibutan. Pili kita. Sige. Anyway, Bishop, we just thank you gid, no, sa salingan time man, and keep safe kita tanan-tanan, no, and God bless, Bishop. Sige, mayang gabi sa tanan. Salamat gid, Bombo Pons. Okay, salamat. Bishop Gerardo Alminasa, no, sa Diocese of San Carlos, no, bisita naton sa buong gabi, makabanan man sa aton sa Riga para tundunan. Ito ka may issue to, no, ining pag-pronounce ni Pastor Apollo Kibuloy, no, nga sige hon yung persecute sa akon o malala gid ang kaso sa Omicron virus or Omicron variant sang virus ya diri sa aton sa bilog sa ring kalibutan, perte ba Omicron virus, no? So para sa ato pa ay naman ay connection no, why naman ay connection sa iyang kaso ang virus sa pagtilaw niya sa aton, no, di ba? Sino man nagabi ang nagusto sini o tanan kita hindi gustos ni o gusto tang maglumpiga ang aton ekonomiya, siyempre hindi. Gusto tang madulaan sang trabaho ang mga kauturan naton, siyempre hindi. Gusto tang magkalasarado ang mga negosyo diri sa aton sa bilog kalibutan, siyempre hindi. O pagbuot niya sa aton kag dira pagtilaw kag paano natom lang puwasan nini. That's why kita nagakuan kita, no, nagabaton sang mga suggestions, no, comments diri sa aton, no. So pero ti mo nang na-point out naton nga ang vaccination ti mo nang sabat
no sa herd immunity para malabot ta madasig no ang herd immunity ti ginarespeto ta man ang iban nga hindi pero ti as long as madugay kita kag hindi kita magpabakuna no kag hindi ta malabot ang herd immunity ta magalawig pa nga magalawig ang pandemya. Di basi damo naman kamo na kwarta no basi ay naman kamo gapalibog sang kalanon nyo da. Basi kon okay naman lang sa inyo way trabaho kag ti basulon nyo lang ang gobyerno nano ni nang orta nagkuan ko ano ti although tuod may mga may mga revelasyon na sang korupsyon sa siring administrasyon pero ti puntas bulpin matas Japon kita ay sa kada eleksyon namo na sa no so anyway ti bagay subong ti para sa ako na doblo bastante naman ang kampanya ta kay bakulo dugay-dugay labot naman herd immunity no naton diri sa bahin sa sudad sa Bacolod in terms sang vaccination. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 8 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8. Padayon kita nga magasalig sa Ginoo pangamuyo sa Ginoo para nga ti malampawasan naton ang ining mapagtilaw no sa aton nga pagpagabuhi diri sa ibabaw sang kalibutan. Sige, diretsuhan ta si Bombo Dennis Rubica i-check naton no makabaran ang ining latest man nga bakunahan bayanihan bakunahan sa probinsya sa Negros Occidental kay Nadra no sa bahin sang food terminal sa likod ba sang Negros Occidental Provincial Capital ara man ang probinsya ang tanan nga mata ka probinsya nga nagpadulos Bacolod naghalapit didto sa 31 ka LGUs 12 ka masudad 19 ka banwa pila ang record subong adlaw no so at the same time si Governor Bong Lacson may pahayag dari mga kabanan nga ti daw kampante na sa kuno sa level 2 kaya natin nagliliho na kag may pandam diri dugang sa sining Omicron variant no sang virus dito sa bahin sang Europa kag the same time no sa diri mga kabanan sa bahin man sang pila ka porson sang Africa. No, so di ini karon iya makama ising ining ginalantaw ta no ang mga kuana no mga paghalong no diri karon sa aton sa may bahin sa pungsod Pilipinas tani hindi na makasulod diri no kabay pa no so that's why nga ang mga pagpatigan sa travel ban no ginakuana niya no isa-isa na no sa aton gobyerno nasyonal ang ining mga travel ban. Check na si Bombo Dennis Rubica sa mga report reaksyon sa ato gobernador sa siring Omicron variant. Bombo Dennis, may gabi, please come in. Bombo Pons daw mas kampante na karon si Governor Lacson nga magapabilin kita sa alert level 2 no kay tibal sa Pons starting December 1 kuan naman mo another bag-o naman ning kuan nga level abe no prote skinlawman magapabilin tigapong gro sa alert level 2 no kay na gipamangkot sa ti posible yan na mataktak kita sa alert level 1 no magapanaaw na kita yung kaso naton diri sa COVID-19 sa aton siniyang probinsya bung posi sa nato nagapanubo na gigman ha pero ti suno sa gobernador nya much okay na lang guro nga pabilin kita so far anay na sa alert level number 2 bumupons no kay nga ti sa alert level 2 kadi do kuan naman ta do nagadamo naman sa aton makutura nga nakagwa ang mga malls ang mga minors kasunod naman sa malls nagdugong-duga naman ang kadamon sa aton mga kauturan abing nga travel nga okay na lang na mag-alert level 2 ta nasa sa mag-alert level 1 kaya basi kung dinaguso lagi black ay kung mag-alert level 1 kung post do sing mo do higos na sa back sa normal ta mo bumupons alert level 2 at least na may pa kita sa mga restriction no nga ginapatuman amo nang iya na panahon okay na lang tayo kung magkuan steady person na katandanay sa alert level number 2 nga batayan talang ang lakat sa tiyempo kahit subong post pag ginabantayan matadang bago naman nga kuan nga nga variant
no sang COVID-19 nga mo man karon di lang Pilipinas no daw bilog kalibutan kay naga-alerto subong sa sining Omicron nga variant no kay nga to ginasang nakadlaw do nagadugang ang mga nasyon mo nga patigayon sang travel restriction pasulod sila nga mga nasyon sa mga individual. Di European countries, hindi mahimo nga way kita mga Pilipino dito sa Austria, sa Czech Republic, sa Hungary, sa Netherlands, sa Switzerland, sa damo Pinoy ito, Belgium, Italy, sa African nations naman, Bombo Denise, ara daang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, kag Mozambique. So sa European countries ka African countries namo-damo gyud mga Pinoy diri hindi malipod nga hindi sila makaplauli naman diri sa aton. Ti kung magamon depende kiti kung sa mga European countries kung may makaso lagi man like sa UK may duhan na confirm nga kaso sa ligad sa bago nga variant muna problema dira kung magdamo naman kaso sang bagong variant sa European countries dili mga Pinoy naton dito sa Europea ako sa Europa mabalik di sa Pilipinas di basi kung ma-restrict naman sila kung ano naman po salundan pero depende siling kuya ang iban nga mga nasyon subong restriction la travel ban nila ang individual halin sa African countries South Africa kay sa mga ibang tong nasyon panglawag mga daw may ara lagi dia confirmed cases since 2 weeks ago pa ang muning paniwag o na mga ginabantayan no so mo number sing gobernador niya ti hindi tanay manaog gulpi no alert level 2 kon pante na siya kay nga ti bantayan ta ng senaryo siyanto nagapaubos nga nagamay ng kaso nato adlaw hindi pa ta magsaligid no kay ang senaryo ti ang virus mumpon sa pagyapon spribot mo siyanto nubo ng kaso ta ara gyapon sa palibot amo nang ati continuous magani ang vaccination no program sa aton gobyerno like subong ti first day sang 3 days national vaccination campaign sa part ng province ti mga LGUs ara man nagtirada man kina ang dito sa may Negros Oriental may old pala palabra na dahil makaina to mostly sining adlaw guro mga sobra mga trended na cater na dito pero web ta ginulat kay pagtakop kina basi ini pagagabi nakahaboy ang mga LGUs sa atong POH ang number of nagpa-vaccine sila sa tag sa LGUs sining adlaw first day wala ta na buwas no kon sa probinsya pila ang first day nga nabakunahan nila no kay part man nagyapon sing aton kampanya vaccination so isa man dili ka panawagan sa gapon sa atong gobernador ang itibisan na nakatakaron sa manubong level sang alert mapabakuna gyapon so wala pa nakapabakuna magpabakuna sa mga nakaschedule sa sikados sila gigid pag-imis no kay sila nga may ginabantayan ng mga bag-o nga variant sang coronavirus bumpos no damo kita vaccine diri sa probinsya. May problema. Nita ma-shortage sa vaccine. Kaya damo naglabot ya sa mga nagligad sang Biyernes kani may abot naman. Diri sa aton sining probinsya. Pero sa mga feedback naton kay nabumpuan sa pagpila naton kapag monitor sa mga LGUs naton sa probinsya, subong first day do damo-damo no? Ang mga nagpa-vaccine. Porsingo tayo buwas na panimbalaan saga kay bantayan tama na second day buwas no sa aton man yang damo vaccine pero ano gani ang why problema ka damo vaccine ang problema ang manog pa-vaccine ano problema pero bantayan ta kasi ng first day do ang feedback daw Mayo ng first day nas may GIOS ikaw ba sa first day lang labirata pila tong target sang DOH sa province 50 mil. Hindi sa 3 kadlaw, 500,000 plus ang target. So, tigaling ipanubo man to sa DOH kasi ang Saturday, kundi sa nationwide, 15 milyones ang target sa DOH. Nga bakunahan for 3 days. Gin kuan nila to, ginbulihan nila to, ginpanubo nila to, ginimo lang 9 million.
ang aton dili nga target sa probinsya imbes nga 500 plus individual ang makunang for 3 days. Kaya panubo man to by 60%. Igado mga gurong po sobra na lang 300 plus ang target naton for 3 days. Galing kayo magsiling 300 plus 3 days. Dapat sa isa adlaw makasing meal. Ang revised nilang target sa DOH Region 6, 50,000 lang per day. Per day. 150 lang for 3 days. Ati kung 150. Revise na niyo bago na sa Bacolod is 22,000. Kahit mo tagin panubo man tong target. Bacolod yan naglapaw, nag-29 milya subungan Oo, daw. gani. Sobra. Muna tikom nag 50,000 per day. Kung naka 1,000 per LGUs, 31,000 lang. Halog ibig sabihin, butang tagi sa mga city, sa component city, tag 2,000. Kada component city, sa municipality, butang mo na tag 1,000. Kaya Ati pwede guro, ito mo na di balon tanay kasi naton sa late lang sining hapon paguro kung sining ganing gulo gabi naka-voice ang data ang mga LGUs, balaan talabas kung mag 50 mil kayang-kaya. Yakang-yaka. Oo, balaan tanay buwas kung dinasta ng first day, ng second day, kagang third day, at balaan naman sa damlag pa ang itong gobernador nagpayag. At hindi lang kita sa sining tatlo kadlaw nga vaccination. No? Kailan, after 3 days nga nasunod vaccination, sige-sige magyapon. Every day, ara man nagyapon naton nga pag pambakuna. Kung mas mayo gid kun makabase sa subong adlaw, subong 3 days ni kati parang balaan man bala sa national naton government kati Des Negros ara man gali ang eagerness ng aton nga mga pumuluyo nga magpabakuna na kay balaan naman sa manligan nga report sa DOH sa Region 60 kaya ang Negros no mong may pinakaulihi no sa pinakajutay nga nalabutan na sa pagpambakuna. Bumupos pagabay pa makakup up kita di kita mo manang target sa aton nga probinsya nga by February mabatak na no kag malabot na naton sini nga kuan nga ginahandom no nga majority sa aton sini 70% herd immunity diri sa aton nga probinsya kay dako-dako madamo po sa aton nga 70% no nga 1.8 million. Dako-dako man nga malatakon sa aton sininga probinsya. Pero sige-sige, guro, adlaw, no? Kung mag-LGUs naton, makaisa lang kalibo, adlaw sa February. Malapot tagid, no? Ang aton sininga target nga makuha, biskan kuha na lang 80% sa aton 70% herd immunity. O sa malamig, malapot tagid 70%. Para at least wagin problema. Bumpo. So muna pangabay sa gobernador sa publiko naton, magpabaksin kita kasi naton may ginabantay naman kita nga bag o nga variant. Bumpo. Matiyanta na ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. I don't want to do that, no? And I hope that they don't put us in level 1, no? I think with alert level 2, we see more people out now. Even kids are going out. I think we'll have a merrier Christmas this year. So I'd like to think that alert level 2 is just right, no? Practically open na, no? You're allowed more people inside an enclosed place. That's why I think it's still best to keep it at present level and continue to practice the wearing of face mask. Although there's now talks again that not to throw away with our face shield because we might be needing it sooner than we think. So again, as we are enjoying more now this Christmas, let's continue to be vigilant and protect ourselves. Feel that such variant will visit the country. No? There's no other variant. There are no variants that did not visit our country. No? That's why we have to be careful. Especially people coming in the province. We have to be, we have to be checking on them naman. For the simple reason that
the COVID is still around, no? The virus is still dominating us, no? So it has not ended. Ang po sa matong pagpayag ni Governor Lacson sa harap pagyapon virus sa ato palibot, ay pa matapos halong kita gyapon, no. Siyan nga nagtas alert level number 2. So gabay pa, no, 3 days na itong vaccination sa Negros na makabulubot kita gawa sa ato sining target na 4 days. Pa? Yes, po. Vaccination nga ng province daw ka hinay kuno sa vaccination. Yan kiti hindi mo na madinay kay sa data sa DOH sa Visayas, aragin man ang gagwa mo. Nakita ang pinakanubo. Pati nagpasalig naman to si Governor Lacson sa nagligad nga pagbisita din sa aton mga regional officer, no, sa aton sini DOH nga tigaan lang sing Chempoged, no, until February nga makwan na malabot gid sa atong probinsya ang pagtaas man, no, sa number of individual nga bakunahan kay sinatabumos every day may vaccination man kita ginakandak sa medyos naton. Problema na dati kasi may gibantod inadlaw nga gamay, nubo ang number of nagapabakuna sa pila naton ka medyos. Ako tanawon naton mo po sa maligad naton nga mga data tiing daw mga nagapanguna gimay ni madalag ko nga cities. At least dako ila sining number of vaccinated individual. Balon na buwas Bombo Dennis ang city ara na. City Lapos target abot buwas balantria sa probinsya Bomopans. So man pa kalitis naton nga update gikan sa Capital Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Diba sa ato sa rin ka pala tuntunan? O, di sige buwas ang consolidated nga report sa tagsa Camille Juice kaya ginapangpasa pa na mo. So, hindi pa makonsolidate dali-dali. Balon nato ni buwas, no? Dari sa aton sa ring ako sa pila ka mapalatuntunan sang Bombo Radio. Pagkatagta na sa pila ka maparamdom, bauti ara na nagbanaag na to ang Bacolod City Government Center, no? Subong gabi may lights on sa kwanina, no, sa sirigalapit nga Yuletide season, bulan sa Disyembre. Di kinanglan butangan taman sang mga Christmas lights ang mga edipisyo no, para gadaw mabatsagan taman ang espiritu sang Paskwa. Magabalik kita pagkatapos gidamang sani. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa tak ng Rasotso. Ano ba sa aton sa ring palatuntunan? Check na si Bombo Gracelyn Nobaton. Ang lights on dira no sa mga Christmas lights sa Bacolod City Government Center. Gipergen subong nga gabi tigin pangunahan ini sang aton nga alkalde sa syudad sa Bacolod, Mayor Emilio Bing Leonardia. Wala na makakuha kita sa interview sa kay Mayor Bing Leonardia subong sa ring adlaw iya makabaran diri sa ato sa ring mga kauturan no. Check tanan si Bombo Gracelyn Nobaton live sa Bacolod City Government Center. Bombo Grace, may gabi please come in. Yes, Boss. Live kita sa Bacolod City Government Center. Kagkaupod ko subong ang alkalde sa syudad sa Bacolod nga si Mayor Bing Leonardia. Mayor, may gabi. May gabi, Bombo Grace, Bombo Liana, of course kay ang Bombo superstar nga si Bombo Pons. Yes, no? Kag subong nga gabi, nagsugod gid no? Nag-lights on gid Mayor. So ano nga ton nga message? Well, ging ayo ko ni sa kay Dr. Andrew Tan ang tag-iya sang Mega World, no? Kay ti may relevance bala kay una siya isa ka adopted son sa Bacolod kag gihimo siya naton honorary mayor kag ang iya isa ka dako nga negosyo 34 hectares right here in front of the government center. Kay nakita naton ang mga towers naga para na
kag tubangan to 15 stories na. May isa pa gid ka 15 stories na, may isa pa gid ka 18 stories. Nga ara nagasulugod na tanan. So plus ang 53 hectares nila nga high-end sa boundary sa Bacolod kag Talisay. And just as advance information, hindi man nagro commercial bumupons kay developmental ini. Sa masunod nga duha ka semana, ma-average na sang isa kadako nga McDonald's. Wow. Nga para sa mga bikers kag kabalo kamo ara da ang welcome welcome marker nga ging sunod ko sa Las Vegas. Ako sina nagproponer sa Mega World kay ara gid na mismo sa boundary sang Bacolod. So perhaps we're the only city in the Philippines nga right in the boundary may welcome marker. Kag hindi na nadamawuntad na kay butan na sang mga pasalubong center kay para sa airport, and development will be there very soon. Yes, Pumupons? Yes, Mayor, so bali ang ining lights on karon it symbolizes sa espiritu sang Pasko kaya dapat about ikaduha na ni katuig, Mayor, nga ari kita sa pandemic pero still maka-celebrate kita sa aton nga Christmas. Amo ganina actually kung mga duha ka tuig ang pandemya, pero technically if you recall Pumupons, last year wala ta ka-celebrate, but until sa tong December naka-celebrate kita Christmas. So isa lang ka Christmas ang napalsuhan naton. Kag ini ambi ang pagtanaw ko kay inas kaging hambal ko sa ako nga mensahe nga this is a symbolism nga nagaamat-amat kina balik sa normal. Kag ging recall ko nga antes mag-abot ang pandemya, Bacolod was growing its fastest growth ever. And ginapasali kong pumulo ita nga madula lang ang pandemya, mabalik na kita sa aton anay nga pag sinalayo, kag ang negosyo will surely prosper in Bacolod, especially so nga nagdaog kita bag-o lang gid sang titulo sa Philippine Chamber of Commerce and Industry as the most business-friendly city, LGU, highly urbanized city category. Piaditang Davao, Cebu, Iloilo, General Santos, Zamboanga, Baguio, Angeles, tanan. Nga mga highly urbanized city, kitang champion. So, that is very significant because if you recall, Bumupon, in 2007, sang ako man ang mayor, nagdaog man ta as the most business-friendly city sa PCCI. And kung tanawon mo na kalatabo halin sang 2007 hasta subong, kadamo-damo isang negosyo nga dagko nga nag-abot, which means for us more employment opportunities, more livelihood chances, and ang madamo nga multiplier effect sina, no? So ang titulo nga most business friendly city hindi nila lahog-lahog kundi may kahulugan ni kag makapanalupsop ni sa aton pamuluyo gidya in a real sense. Oo. So, Mumupons, what a very positive message from our mayor sa siyudad sa Bacolod. Oo. Thank you, Gid. Okay, ari pa din may mga bisita pa pero ang NGC daw nagbalik sang una mapahanumdum lang ko Bumupons ka buligilan na kay pangabay man kami din nga kung pwede mausar gid yapon sa sang face mask kag kung pwede hindi lang magpataman gid kalpet kay daw hindi maibitar pero tawo gutom na gutom na sa nahidlaw na sa government center. Yes. Pero kagaina gi anunsyo ko di Pumupons nga siguro halin sa pag-umpisa sa government center sang 2008 hasta subong amo ning pinaka colorful nga dekorasyon nga nahiwat naton. Kag ang good news is
sa masunod nga tuig 2022 ma-impasse na naton, mabayaran na tanan-tanan ang utang naton hinungod ni sa government center. So aton nagid ini totally. Okay. Yes. So open na sa Bombo Grace until 11 o'clock dira. Ate dapat masunod ta sa curfew eh. Okay. So, masunod sa Bombo curfew, Mayor, no? And yes. Why man limit, no? Kay bisan bata kagagmay, okay naman makagwa subong pero with dapat measures man, no? Sa mga ginikanan. Ate pangamunon doon talang mga ginikanan nga i-remind lang nilang kabataan. Okay. Mayor, lastly na lang ang imong panumdom sini panibag-o nga variant naman sang COVID ining Omicron. Kaya kita diri do naga-enjoy na kita sang alert level 2 nato na Mayor? Oo, i-report sa akon, duwa lang ang COVID cases sa bilog nga Bacolod. Oo. So, yesterday dako na katamo nga improvement, no? Kag dugangan pa gid nga kag inang report ni Councilor M. Legaspi ang sa ining atong national vaccination nga nagreklamo kami kay ginatagan kami 20,000 nga quota, sobra kadako. Pero it turned out subong gali nga adlaw 29,047 ka vaccination ang tigayon. Nga record ni subong adlaw para sa aton sa bilog nga pandemya. Okay. Kay ina naglibot ko sa eskwelahan kag sa mall, makita mo man gid nga nagadugok ang pumuluyo. So salamat gid sa tananta nga pumuluyo nga nagaka-opera. Including ato ka ina sang asa ko sa SM. Would you believe may isa ka baye nga ging ayo yagid ko nga mapalapit siya, ging kaptan niyang kamot ko kay nahadlok siya magpabakuna. Tip natapos kin man na injectionan siya kay naglog siya. Pero pagkatapos siya chote ano nga mayo man gali ti amo na leksyon na sa tanan nga hindi ka mo madlok sang bakunahay kay wala gid sang delikado. Mayo kisa guro kung tamaan naman career ya kung base may iban man nga kondisyon pero overall tip sa Bacolod damo na bakuna sa bilog nga kalibutan billions na eh. Di ara man na sila. So palihog lang buligi kami bumupon sige kampanya kay may duha pa kadlaw nga upod kita sa national government nga para pangbakuna sa aton pamuluyo. Mayor, thank you gid, no? I know nga busy ka gid since morning until now, no? Mayor, salamat gid. So, thank you gid mayong gabi si mo, mayong kay Bobo Grace, kay Liana, kag of course sa tanan nga tagpamati mayong gabi gid, kag Merry Christmas na, Happy New Year pagid. Yes, Mayor. No, Merry Sige, Christmas sige. and Happy New Year. Congratulations. Thank you gid, kay salamat sa Mega World. Kag sa Mega World. Kag sa tanan nga nagkadto diri. Okay. Sige, Baba Sige. Pons, na, tapos naton sining Yes. yes, so Mayor. So bali naton si Mayor. ano na daw more on green ang dominant color dira Bombo Grace ang lights. Yes, Baba Pons, more on green kag symbolizes no ang progress bala na tawag. Kag may puti, may araman pula, kag yellow. Mga nami gid ka mga color no Kamante Baba ang Pons. program ni Mayor Bing is green sa una, green man gid sa ulihin nagpula na, no? Oh, yes, so bansag poso na do naman tribo pulahan na, grupo progreso, tribo pula. Yes, mga Pons, no? Kaya ang ngalan di gani nga Bacolod. Color pula man mo Pons. Para so tanan nga makwanda sang building sang NGC o kung sa government center, no, nang gimpambutangan sang lights, no. Kung diri ka na iya sa ang facade na, no, facade. Kung dira ka na iya sa highway Bombo Grace, nami na lang taon ang facade sang government center. Yes, mo Pons, maglabay ka lang, no? Kung di ka magstay, mabusog kitang mata mo sang lantaw, no? Sa diri sa New Government Center. Ay, until when? Hasta maaga na sigada? Hindi ba mo Pons? Kada kadto na diri. Pag curfew, guro ba si Patyon man, no? Yes, oo. Pero sa naligad, last 10, but subong, hasta guro ba Pons, last 11. Oo. O nalipat mangkot kay Mayor, no? Nga kung hasta ano oras ang sigad. Pati nabiti man ang mensahe niya, dapat may espiritu gid sang Pasko, bisan pa sa sining ginapakatubang naton nga krisis, ano? Bombo Grace, bauti nag-enjoy gid ang tanan ho?
Yes, mga pons, no? Pati maan na ni nga makabangon tabo mga pons. Kag mga katauhan dire, Oo. no? Lunsay mga vaccinated except lang guro sa mga bata pa. Pero walang tamo mga pons, bisan damo sang tawo, to katawhay lang gid, no? Wala sing gamot. Okay, tinaga face mask man da tanan. Yes, mga pons, naga face mask. Kag mayari di mga kapulisan, no? Sa Police Station 4, no? Ang gabantay gid permi gabi-gabi. Oo. Okay, anyway, sige basta pa-interview ka mo na dugang karon sa mga nagkakaladto dira kung ano man ilang no nga pamatsagan kay bisan sa sining bisan sa sining pandemya still no kita bilang mga Pilipino hindi gid pwedeng hindi kita mag-celebrate isang Christmas no nga way mga parol wala sa mga Christmas lights decorations no naton. So next na naman iba tayo ng plaza ta kay iti pangbutangan man na mga Christmas lights kag may lights on man na kita. Yes, po sa ato na bantayan kag sa pag-celebrate tati bopons dapat with face mask sa gihapon. Okay. Sige. Salamat kid Bombo Grace. Enjoy ka mo dira ni Bomboliana. Bomboliani. Yes, so boss si Bomboliana ay Esteliani, no? Sige mo pons, ini si Bombo Grace din Labaton, nag-report live sa Bacolod City Government Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lynn Labaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, Saturday time, 43 minutos sa kaligan sa atak ng alas 8. Live sa Bacolod City Government Center. Hindi may naka-interview kita personally, no? Sa kay Mayor Bing Yordia. Mensahe sa sining lights on dira, no? Siyempre, nag-fan sini ang isa man ka, ka business tycoon. Ang Bigger World, no? Kasi Andrew Tan. Dira sa Bansang Bacolod City Government Center. No, so congratulations again no sa City of Bacolod no for reaching sang target mas lapaw pa sa target no sa vaccination subong adlaw. And sa mga pumuloy enjoy kita, stay safe no kag dapat updan gid sa mga measures naton dira nga iga-apply. 45 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 may winner kita subong nga gabi. Sinoy Han, standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Tayo to sa rin maswerte nga Daily Joe winner sa subong nga gabi diri sa ato sa rin pagpalagad upon sa Kaiser Rodel Longares ato sa ring FD representative aton nga maswerte nga Daily Joe winner naggamit sang Silver Swan nga proof of purchase. Silver Swan ang isa rin gamit nga proof of purchase sa 1-2 Panalo Part 20. Araw-araw balde-balde pa premyo na may kashiyahan pa. Total of 6 million pesos sa premyo gigapanagtag nationwide sa duration sa promo until December 25, 2021. Atensyon sa taga Barangay 5 Fortuna Subdivision, Silay City. Barangay 5 Fortuna Subdivision, Silay City, nagatumbo-tumbo na sa siguro, no? Congratulations sa kay Manong Eduardo B. Bilyono Sr. Manong Eduardo B. Bilyono Sr. kay double L yun isa, no? Sang Barangay 5 Fortuna Subdivision, Silay City. Maswerte nga diretso winner naton sa subong nga gabi. So, on or before 8 o'clock buwas aga dapat ari ka ni dinhi Tata Eduardo para sa pag-claim sang imo nga premyo. So, liwat, congratulations! Narito na ang isa sa mga sige, no? So, 45 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8. Magabalik kita pagkatapos sa sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales
nga may plano iningaw tason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bolzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 Bas Paradyo Bombo. Pabalik na rin sa atong saring nga pagpangalaga. Diri pa sa atong saring nga palatuntunan in punto las 9 na. Eksakto ano. Diri sa atong saring nga mga kautorante, standby na kamo sa Santos nga Rosario kag sa Bombo Hanay sa gabi. Ang report karon Bombo Grace nga isa ka iloy naggabata sa Ceres Bus. Batay karon sa report sa Bombo Hanay sa gabi kay pila pa ka mga reports nato no. Ay tama talakay sa buong nga gabi. Lunes sa representasyon, petsa 29 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ayo lagat Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa popular pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo.
sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka matestigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the perfect 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong adlaw Lunes, petsa 29 sa bulan sang Nobyembre sining tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 26 days to go before Christmas. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes.
Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search na lang ang Bombo Radio Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa aton nagapangunang mga balita, nalapawan sa Bacolod City ang target o kunang kota nga ginhatag sang national government sa una nga adlaw sa National Vaccination Days matapos nagdangat sa 29,047 ang kabugusan nga nabakunahan. Nalapawan sang syudad no ang 22,000 nga target sang Department of Health sa rollout nga ginpatigayon sa kapin 41 ka mga vaccination centers. Wala pa diri nadala ang mga purok outreach nga ginpatigayon sa mga purok sa barangay Handumanan kag barangay Takuling. Kaina may ginhamtang nga vaccination center sa purok Kabugwason sa barangay Mansilingan kung sa diin nakabaton man sa tagduha ka kilo nga bugas ang mga bakulod nun nga nagpabakuna. Sa second kag third day no, sa lain naman nga barangay Patigayonon, bangod limited lamang ang manpower. Sa probinsya naman niya sang Negros Occidental sa karon wala pa sang data no, probably buwas sa aga pa mahibaloan kung na pila ang natublukan diri sa probinsya sa Negros Occidental apang kaina didto sa Banua sa Pulupanda no. Laba-laba man ang pila sa auditorium, bala kaagahon pa lang kuno may mga nagapilila na. Sumayo man ini let's grab the opportunity nga makapavaccine sa mga wala pa dira nakapabakuna kay bastante pa ang supply tapos gindeklarar ini nga daan nga holiday ni Presidente Rodrigo Duterte. So pwede nga hindi bala makasulod no sa trabaho without being marked as absent kung nagpavaccine ka sa National Vaccination Days. Samtang kaso no nga rape, murder kag abduction ang natalana nga ipasaka nga kaso sa Bacolod Police Station 6 kag pamilya sang biktima nga si alias Bulane sa suspetsado nga si Sherwin Trava. Sa Biyernes no, ginabdak ni Trava si Bulane sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, Bacolod City, kag ini ang gindala didto sa May City Heights Subdivision sa Barangay Takuling. Alas 4:30 sang hapon sang nasapuan ining bata sa isa ka bakante nga lote didto sa City Heights Subdivision. Critical na sa gindala sa ospital apang bangod no sa indi na estable ang iyang heart rate. Si Bulane ang nadulaan gid sang kabuhi alas 2 kaina sang kaagahon. Suno sa kapulisan positibo nga ginimusla ng biktima bangod santo sa medical examination, may mga lacerations ini sa pribado nga bahin sang lawas. Madumdumano nga nag-ako si Trava nga makaapat sini ka beses nga ginlampusan sang bato ang guya sang bata. Apang panginwala sini nga ginmolestya niya kuno ang biktima, tinagwa ng resulta positibo natando gid ining bata. Nag-ako man ining suspect no nga sadto nagagamit siya sang syabunan, droga pa more. Sa karon ginaikotar na no ang papeles sa pag-file sang kaso bato kay Trava kaga kasubong man nga gina-checkyar kung ining may mga previous records man sa iban pagid nga mga police stations. Dugay-dugay aton man na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton tuhoy sa isa kalapsag nga ginbunag sa sulod sang series bus sa syudad sang Kabangkalan. Kagutok pangadaan sa series subong no kay may mga barriers bala so kagamay lang sang pulungkuan ano to yan ang sitwasyon no sang Iloy sang nagbata siya. So aton ina karon checkeron sa patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton subong man ang tuhoy sa isa ka vehicular accident nga nagluntad sa syudad sang Escalante kung sa diin isa ang patay. Pilason man ang isa ka lalaki no nga sa isa ka stabbing incident nga nagluntad sa syudad sang San Carlos. Kag ang may tagreklamo man kita dire batok sa personnel sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital kung sa diin wala kuno sang sense of urgency sa pagresponde sa pasyente nga kinahanglan i-CT scan. Samtang nagapakiangot kita no kaya Bombo Grace Lynn Lubaton. So sa ilo kita anay sa aton nga balita nasyonal. Temporaryo nga ginsuspende sa Pilipinas ang implementasyon sang resolusyon nga magapahanugot sa pagpasulod sa mga fully vaccinated foreigners with visa-free privileges bangod sa paglaptas sining Omicron variant sang COVID-19.
Ining Resolution 150-A no nga gin-issue sang Interagency Task Force for the Managing of Emerging Infectious Diseases ang maga-take effect kuntani sa Disyembre 1 kang nagapahanugot sa mga fully vaccinated nationals para sa mga non-visa required ng mga pungsod nagikan sa mga green list countries bala mga manubo nga kaso sang COVID-19 nga magsulod sa Pilipinas. So pwede na sila kuntani makasulod sa Pilipinas sa Disyembre 1 apang bangod sa bag-o nga variant sang COVID-19 ining Omicron variant temporaryo ini nga pagasuspendihon. Sa karon nadugangan pagid no sang 7 ka mga European countries ang listahan sa mga pungsod nga may travel ban bangod sining Omicron variant. So epektibo sang Domingo, Nobyembre 28, ginpaidalom sa red list ang Austria, Czech Republic, Hungary, Netherlands, Switzerland, Belgium, kaga Italy, tubtob ini Disyembre 15. Katalaka no, angay nagaamat-amat na halog ang restrictions, ari naman may Omicron na naman. So bango diri ginatun-an sang National Task Force Against COVID-19 ang liwat naman nga pagpatuman sang mandatory face shield policy. Pila pa lang kaadlaw nga nahukas ining face shield no, nakaligwa-ligwa kita posible na naman kuno nga ibalik. Mahindraman ining si Pastor Apollo Quiboloy, ang spiritual advisor ni Presidente Rodrigo Duterte, ang self-proclaimed appointed son of God kuno, nga mas malala pa kuno sa Omicron variant ang madagatan sang kalibutan kung siya ang padayon nga i-persecute. Ining si Quiboloy no, ang nagapangatubang sa karon sang sex trafficking crimes sa Estados Unidos kung sa diin allegedly nagapang-recruit ini sa 12 tubtob 25 anyos nga mga babayi agud mangin personal assistants sa mga religious leaders kag may mga sex crimes nga nagakatabo. Di timing man no sang nagwa ang ini nga mga aligasyon nagtuhaw man ini nga Omicron variant. So gin-claim niya naman nga iya kuno ini gahom. Kuno hindi kuno mag-repent kaga maguntat kuno sa pag-persecute sa iya, mas malala pagid ang dangatan sang kalibutan. Kada kuno gina-persecute siya, may nagakatabo nga malain sa kalibutan. Hambal niya to sang nagligad no sa linog, subong stop man the persecution. Ano man yang kalabot-labot no sa mga kaso nimo sa virus nga antes ka pa man yagin bunag, may mga pandemic na, may mga linog na, may mga kalamidad na. Sumadamo man ang ginakabig naman no nga makahalamutan ang iyang mga pahayag bala. Pang hindi ta maintindihan nga may mga nagapati man sa iya no, may mga naga-amen kag nagapalakpak man sa iya mga ginapanghambal. Given no ang ini nga persona may record sa human trafficking, land grabbing, cash smuggling kag sexual abuse. Well, ang balto gani kay ni Bishop Alminaza no, everyone has the right man to believe what they want to believe. Pero nakahibalo man kita no, nakahibalo naman kita manumdum Samtang ini nga Omicron variant sa karon wala pa sang record no diri sa Pilipinas. Kaga kabay pa nga hindi masudlan no, kay mabudlay kung magbalik na naman bala ang mga restrictions nagahilapit na nga daan ng bulan sa Disyembre, pila na lang kaadlaw. Sa Webes no, Disyembre 1 na. So mabudlay kung na magbalik na naman bala ang mga restrictions no, kabay pa nga hindi kita diri masudlan sa nga Omicron variant, kag kabay pa nga makaselebrar kita sang holidays nga masulhay bala kagligwa sa pagpamahog sang virus. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation na aton checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please. Sa samtang nagapakig-angot pakita no mga kabombo sa patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton. So sinigid lamang nga gabi no nagwa ang resulta sa let no sa mga sa mga teachers dira bala no, nagwa na ang resulta sa let examinations, licensure examination for teachers nga ginpatigayon sang Setyembre. So may result na kaga santo sa anunsyo sang PRC kapin 4,883 ka mga elementary teachers no, sa kapin 8,726 ka mga examinees ang nakapasar sa let no. So 55.96%. Samtang 10,380 naman ka secondary teachers out of 17,863 examinees ang nakapasar sa let examination. So no,
ina-check nyo na dang inyo mga pangalan sa mga aspiring teachers naton. Kaya nagwa na ining resulta. Congratulations gino sa tanan nga mga nakapasar. Kaga i-congratulate magalit nato no ang amon kilala ni Bombo Grace. Actually ang aton gid diri mga kabombo no si Bombo Liani Minardo nga nakapasar gid no sa aton nga LET exam sa ngaging patigayon sang Setyembre 2021. So kay ina no sang samtang ano kita dire nakita ni Bombolyani iya nga pangalan nagtumbo-tumbo gid ni sa Kalipay do nakadaog man siya sa promo sang Bombo Radyo no nga nagtumbo-tumbo sa Kalipay pero ining si Bombolyani grabe gid ang iya Kalipay no kaya license ano na siya license professional teacher na ang aton nga kabombo no mga kabombo. So yara na sa piya ka linya si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, may gabi. May gabi sa mga kabombo. May gabi, dara kay Bombo Liani Del Minardo. Yes. Congratulations. Nabati ko, koleksyon mo ko, no? Bala Bombo Grace, no? Do, mas mangin kita, Bombo Grace, mas kinindi kita ginikana ni Bombo Liani, pero proud na proud kita sa iya kay ina, no? Sang ato na basahan ang iya nga pangalan sa LET examinations, passers. Yes, ginakapit ako ng kananay. Proud na proud ito sa iya, Bombo Jaire. So congratulations gid kaya Bombo Liani no nagtumbo-tumbo gid kay na Bombo Grace do nagdaog man siya gani sa promo nato no kaga nagluha-luha gid siya Bombo Grace so well deserved man deserve ni Bombo Liani gali no so deserve man ni Bombo Liani ang ina nga kadalag-an kon victory kag congratulations man Bombo Grace sa tanan pagid no nga nakapasar 4,883 Bombo Grace ka mga elementary teachers no kaga 10,318 ka mga secondary teachers ang nakapasar sa licensure examination para sa mga teachers Bombo Grace. Yes, Bombo Jaire. Correct me if I'm wrong, Bombo Jaire. Is this the first LET examination na conduct sa pandemic? Yes, Bombo Grace do bala mo do amo ining first nga LET examination sini nga tuig nga ginpatigayon. Yes, no, bisan nga amo ni nga katubang katabo mo Jaire sa pandemic, may kita sang nabato nga good news kag worth it man ang pagpangabudlay sa aton sini nga mga graduate na no nga teachers. Kag subong lisensyado na. Correct no. So kanami gid bala kaya nagduga nga naman Bombo Grace sa mga professionals diri sa Pilipinas nga handa nga magserbisyo naman no, especially sa bahin sa mga kabataan Bombo Grace. Yes, Bombo Jaire. So congratulations no sa mga nakapasar kag sa mga wala keep on trying lang Bombo Jaire. Kay mag-aabot din na ang tion nga inyo naman or makapasar man ta. So Bombo Jaire, kato kita sa atong sini nga mga balita no. Una kita sa concern sang isa naton ka utod no nga bahin ni Bombo Jaire sa tawag nga hospitalization no. Yara sang nagpadanga diri sang reklamo nga ang isa ka hospital, especially sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, Bombo Jaire, ang wala sang sense of urgency ang pila nila mga personnel, Bombo Jaire. Especially no, sa OPD, Bombo Jaire, sa outpatient department. So, Bombo Jaire, isa ka hinablos, no, nga lalaki ang pangayo gidbulig sa aton diri sa Bombo Radyo Bacolod regarding sa iya nga tiya nga nagaedad sang 81 anyos Bombo Jaire. So ang istorya no na nakuha ta sa iya before siya nagkadto Bombo Jaire sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital, nagpasked na sila yung adaan for CT scan no CT scan yung ilang schedule Bombo Jaire mga sa hospital. So parang ang iya sa nga tiya, di maasikaso amo ning scan ang iya tiya. Kag gintagaan na sila Bombo Jaire schedule. Wibit abi nga adlaw alas 8 sang aga. Si Bombo Jaire before magpa-CT scan, kinahanglan danay magfasting ang pasyente. So 8 hours inaabi. So instead of 12 a.m. fasting, no, masugod fasting ang pasyente, nagfasting ni siya 9 p.m. sang gabi, no? Kag nagtulog ng pasyente kay pagkaaga tiyan mo na makadto sa ospital. So Bombo Jaire, nagka-problema sang makuha na sang health declaration form no ang ang hinablos no sang ini nga pasyente nga itiwan
year-old nga babayi. So, ginpangitaan siya or tanan-tanan mga requirements mo dire dala man sang sang himata no sang pasyente. Kag ang pasyente nga ini nag-positive ni siya sa COVID-19. Nag-undergo siya quarantine tapos na. Kag ikatuwa nga pagpa-test naman sa ospital prior sa sining pa-schedule sa CT scan, nag-positive siya bumasere kag nagtapos naman na to, no? Ang bala na isang doktor nga pwede nakagwa. So, tapos na ang quarantine. So, bumasere, nagkatini sa OPD, no? Gintawag ang head sa OPD, no? Ginpamangkot, no? Ini sila kung ano man ang nila dapat nga or ginamangkot sila kung ano dapat nila himuon. So nagkadto sa OPD. Tapos ang OPD nagkambanon mo sa nga ini sila ka decision no sa komunikasyon ang sitwasyon natin sa pag-abot sa sitwasyon. So kay nagpositive ang pasyente. So pumosayre intudto naman ini si sir no ang tagreklamo ta pumosayre sa kalalaki no. Gitudlo naman sa X-ray department. Okay, ang OPD kung wala sang panugot sang X-ray department labi na nga nagpositive sa COVID ang pasyente pero okay naman, no? Kag nagkadto ang himata ni or si sir nga tagreklamo sa X-ray department. Kag nag-okay man mo dire ang head, no, sa X-ray department. Kag nagbalik to ang himata, nagbalik siya sa OPD. So natula si ang head sang OPD, no, sa Nusambit ng hospital, kag hindi man kami sa ang assistant ng Luzaire kung okay ni bala or okay na. Di ipangita naman mo Luzaire na balik-balik ining mata sang pasyente, kag gitudlo naman kay a certain June ng Luzaire ang pasyente. Dugan nimo sa ni bola bala ginabalibol. Oo, pabalik-balik pasa-pasa. Yes, Luzaire. Yung pasa-pasa. Yes, kinpasa-pasa, bumusere ang himata sang pasyente. So, ari sa certain June, nagambal naman nga kinahanglan may certification sa barangay nga naka-quarantine bumusere. Sabi na nga hasol, ang hasol yes pala, kaya ang pasyente, sila naka-oras nga nagpasting, tapos sa dugayan pa, ang inidaan pasyente bumusere, may ginabatsag nga, malignant, no? Malignant cancer. Amo nang iya ginabatsag. Kinanglan niya nga isi-scan kaya ang doktor nag-advise niya isi-scan. Kaya para mabalaan na bala ko anong ituro ko sa imo na kundiin pa lang ituon. Sinikang hindi ko sang term, no? Pero amo na siya ang punto, no? Ang time really matters sa amo ni nga klase sang sitwasyon mo, Jaire. Kay 81 years old na ang pasyente. So amo pa ni ang klase bala sang pag-deal mo, no? Sa mga pamilya dra. Pasapasahan ka lang or itudlo ka lang tapos amo na wala man japon kasiguraduhan. So bamo Jaire, mamatian ta milog nga pahayag no sang tagreklamo sa sining sitwasyon. Nang before ko nagkadto sa CL, nagpa-schedule kami kaya CT scan sa tita ko. Gingaan kami Thursday 8 AM sang CT scan. So before ka CT scan, mapasting ka 12 a.m., 8 hours. So, nagfasting instead of 12 a.m., nagfasting siya 9 p.m. kay matulog na siya. So, pagkaaga, ang natabo, bali, okay na ko, kiti, ang okay na ng CT scan, okay naman to, na-schedule na ko. Saan dira na ko sa may makuha ka sang health declaration form before ka magkadto dira ko nagka-problema. Kay pagsulod ko, ginhatag ko man ng tanan-tanan, kay tigasalig man ko, kay before nagpositive ang tita ko, first nagpositive siya, so nag-home quarantine, so second, nga positive, ang gin-admit sa CL. Which is, ginpagwa na siya pang doktor with certificate na ari man nakaptan ko. So, sang dito na ko sa may health declaration na nila nga boot to positive nga
Sige na-insist din nila nga hindi ko no pwede kaya mani, etc. Pero, ginpakita ko sila nga siling kumis, ang certificate pag niya isa, ang monita nilang taon nyo kay ang doktor, nag-okay naman, nagtagwaon sa. Sige na-insist din nila nga hindi pwede. So, ang hambal, okay, gitawag si head kay ngayon, hindi ko nika-decide, sir, kay si head pinkilanlan. Okay, si head, si Pasinabo. Tangarap si Pasinabo. Ang head sa OPD nga si Pasinabo, ay ko kabalungalan niya. Tangarap si Pasinabo, ginmangkot siya. O, timis, ano niya, mani. Kasi nga, hindi kami kay kun gaan ko no, mani. Mangkoton nyo to ang head sa department sa X-ray, kay base karon pag-abot ito. Okay. Singko, okay, miss. Ang biskan layo, ginkanto ko kay kinanglan niya kay protocol. Pag-abot ko to, nagulat ako kay Sako sila. Dason nakita kong head sang CT scan, nagayo ko nga ano may problema ko. Hindi ko ang head. Ang head nag-okay. Sang dito nga department. Itawagan, pagtawag siya, wala to sa siya office. Sino wala sa office? Si Pasinabo. Okay. Pero nag-okay na itong head ng X-ray department? Nag-okay ng head sa X-ray department nga okay. Kaya ginpakita ko man siya ang taran nga, no? Pag ang assistant, ang assistant, hindi ka decide, kiti si head kinanlan. O, nagdugaya naman. Pag hasta nga pangita siya tiway, nagbalik naman ko, pangita naman sa, gintudlo naman ko kay a certain June. Ambot si a certain June, nga ang bayan naman, kinanlan naman isang ang quarantine certificate, halin sa barangay, which is, ano pang pulos ni isang certificate ni nga later, sang mga tapos ng tuya, ang pangitaon nyo pa kitapos ng tuya. Amo naman na, tising ko, galakat ng tsimpo, ang tiya ko, way nakakaon. Amo naman na, sunod-sunod, kung man napagkita, kung man na sino, nasa, at kapag kita ko siya, may ginaubra man sa kay time to nga, inventory. Dito naman ko, oo. Binsing ko na lang ko yan nga do attitude, singko, may attitude daw. Hindi, singko gaan ako tani biskan 1 minute nga ma-explain ko nga nanawag ko sa barangay nga ang CSW sang barangay. Sige, ma-storya ko sir kay ko nga okay na yan si ano mo to be follow na lang ang certificate nga natapos sa quarantine. Hasta natabo, wala ko yung capacity scan ang tita ko. Ano to, imbalibol ko, nag-gidya kay tungod nga nagutman sa kay expected kami yung until 10 a.m. Sa arapa ko yan sa CL, pinsarabla mis ko 81 years old ang pasyente. Nibigod ang CT scan kay tungod chemo. Hindi sa makemo, kaya kung hindi manong CT scan. Why sila sa sense of urgency. Do tanga ang ambot lang kung sakto nga butugin butang lang sa kabalo sa siya bro do hindi sa concern sa what if di ko ng ibang tao nga hindi makaintindi nga nila kaluoy lang amo lang nagaling kiti do may naintindihan ko gamay ang right ko man gadalo mo ko sa right nila ko dalo mo ko sang right ko. So, amo nang natabo. Ang tita ko subong, kay gin-request ang doktor nga i-admit kitungod na gamon ito nagkomplikasyon. Nubo ang sugar. Dason napiktuan gini si kiway kitaon. Dason naka-antibiotic. Pinsarabla, antibiotic na way kaya kakaon. Lalalain. Time really matters sa mga amo na sitwasyon, sir. Ano nang gusto mo, sir, sa buong matabo? Gusto ko lang yamis nga gaan sang leksyon. Ang head sang ining si Pasinabong head sang OPD. Gusto ko lang din yung akon nga kiti ang ay ko do na dihado ko nga mis gusto ko lang din kay
kay Dr. Delon nga makalabot niya ang problema kasi ang iban basic sobra pa gid sa akong problema galing kiti timing lang yan ako, hindi ko pwede ipanon kay tita ko tigulang na mismo. Mo Grace? Yes, Pamujere. So, amo to ang pahayag no, nagikan sa tagreklamo, Pamujere, against sa mga personal no nga nagkulang man bala no sa pag ano ni sang ila pag perform sa ila sini nga obra. Mga ni Bombo Grace, no? So, maayo ni kuntani, kung mapasabat, man bala kung makuha, man bala Bombo Grace, no? Ang bahin, buwas nga adlaw ni Dr. Plasinado, ne? Hambal niya, no? Ang head sa outpatient department. Yes, Bombo Chaire, kag ang concern man na diri ni Sir, no? Tagreklamo, ti kabay pa ini ni matabo sa iban. Bombo Chaire, labi nagib nga ang mga pinakapigado man bala, kag ang pamunuan sang hospital, ti mabalaan ni Bombo Chaire nga amo ni bala no nagatubang man kita sa madamo nga problema sa pandemic, madamo sa mga adjustments no labi na gid sa mga hospital di kabay pa Bombo Chaire nga hindi man makompromiso nga mga pasyente. Amo gani Bombo Grace, no? Kay kaluluoy man tuya sang 81 anyos bala nga tigulang, no? Babae tiya iya nga pila na 12 hours na nga nagutman tapos wala man gali na tigayon nga mapa-CT scan ti umabudlay nga daan nga amo na bala nga mga pangidaron bala Bombo Grace nga hindi makakaon sa insakto nga oras, especially nga may ginasuprer pa nga balatian. Yes, Bombo Chaire, kag according sa tagreklamo, naka-schedule na sila, no? 8 a.m. sa mo nga adlaw. So, ang pinaka-latest kiti sa Bombo Chaire, mapaschedule sila sa maabot ni nga Thursday 8 a.m. or may schedule na gid sila ya. Bombo Chaire, no? Nga mapa-CT scan sila. So, kabay pa, no? Nga madayo na gid kaga kabay pa mapalabot man ni kay Dr. Drillo nang iyaman nga reklamo, agud nga ma-assess man bala ko na paano nila paano sila bala magtatarma no sang mga naga-inquire to sa ilang mga pasyente, Bombo Grace. Yes, Bombo Chaire. So kabay pa nga ma-address nila yung ini nga problema kag ini na masulit sa iban man nga pasyente, Bombo Chaire. So Bombo Chaire, kadto kita sa Escalante City. So diin may isa ka lalaki patay no sa vehicular accident. So ini nga aksidente, Bombo Chaire, self-inflicted ini siya, wala sang ika-enkwentro ang biktima. So, gingkingalanan mo Chaire kay Charlie Vaflor. Charlie Vaflor, nag-edad sang 47 anyos, single ina siya, residente sang sambit nga syudad, kag ina siya mo Chaire ang may vulcanizing, no? Bilang iya sa nga negosyo. So, mo Chaire sang amo to nga gabi, halin siya sa birthday party, no? Kag nagpuli siya nga nagaisahanon, kag naglabay ni siya mo Chaire sa dalan no nga kurbada or kurbada nga dalan no nga blind curve pa bala ti ang iya sini nga dlaga no ang iya motor diretso lang mo Chaire, wala liko-liko nga hasta nga naka alam mo to siya sa batuhon nga bahin sa iya nga na anan bala na kadtuan no kag didto gid sa natam-an mo Chaire sa mga batuhon no kag iya sini nga pilas ara gid sa guyakan sa ulo. So Bombo Grace, hindi man hubog ining biktima? Bombo Chaire, may influensya ni sang alcohol no ang biktima kay halin siya sa birthday, posible nga hubog naman ini no kay diretso na iyadlagan kag ang nga dalan medyo madulom no so amo na nga ni manguro kitanon mayo lang mo Chaire kay wala siya ka-enkwentro pero ang iya sini nga pag-aksidente naggadulong siya nga kamatayon Bombo Chaire. Amo na mabudlay Bombo Grace no kung hawan pagid bala ang dalan kag nagapadasig bala dalagan kampante bala nga wala sa may mabungguan nga iban nga salakyan kay gali sa iban siya no makabunggo so maghalong gid kita sa mga naga-drive dira bala no maghalong gid sa dalanon kung kabalo kamo nga ma-drive kamo hindi na kamo magpatama inom. Yes, Bombo Chaire no sakto gina kag ang ining aksidente nataboy na siya sa barangay Hanob-Hanob no along National Road no Bombo Chaire kag near lang sa Biopower kag wala masyado pamalay no may ara lang simbahan dira nga natukod kag amo ni no ang resulta sang kahulugbon or kung pag inom-inom man bala nga gabi na ti mapuli ka pa wala ka panumdum nga nagamotor ikaw. Correct, no? So, wala man bala kung tani isang may luyag si ni Bombo Grace, no? Nga matabo, galing kay, hindi taman mapaktan, ang ato nga kabuhay. Ang maimo na lang, gid, is mga responsable kag maghalong, gid.
Yes, Monjari. So, pamatian ta ang pahayag sa traffic investigator nga si Police Staff Sergeant Alberto de la Cruz. Ang lugar nga natabuan niya, ma'am, kurbadaho na, ma'am. Blind curve? Oo. Dason, sir. Oo. Tapos, nagdiretso lang na siya. Wala na, saka liko na. Diretso. Oo. Nga, sir. Madulong na da, sir. Medyo madulom nga klase nga lugar, ma'am. Yes, ma'am. Tapos, oo, wala mga pamalay. Wala na pamalay na, ma'am. Actually, may simbahan pero medyo malayo-layo pa. Dason, ining driver, sir, siya, nang may influence sa alcohol o kung wala? Medyo nakainom na sa ma'am. Sa Pero I langsa? don't know lang kung ano kadamo. Kay ang hambal sa amay, antes sila natabo, pinag-updanay pa na sila, ma'am. Before na sila natabo. Nakainom na sila. Oo, nakagnanyapon sa may plaza, nakainom-inom sila. Okay. Dason, pagpuli yan siya lang isa. Siya lang isa, why nasa upod. May ara siya, sir, helmet. Sa helmet, ma'am. Hi. Ano yung obra, sir? May ara sa vulcanizing, ma'am. Dra lang malapit sa proper? Sa may bangkal dambe, ma'am. Tapos ang yapong kabarangay sa Napunog. Oo, layo na sa proper ang barangay ng Punog. Mga, kung ara ka sa City Hall, around sobrang kilometro, ma'am. Kilometro away. Sir, oo. Nangamotorya, sir, kamusta? Ang motorya, ara man lang sa aton, ma'am, ginahulat ko ng pamilya makapakita siya sa papers, kag i-forward naman sa pamilya. Wala single to sa ma'am, wala sa asawa. Okay. Sir, ano tupa niya, sir? Kaya mo nagdiretso lang. Sa din na natupa na yun. Una, kung nagtupa na ego, yan na ang bato, ma'am, kung may harap sa bato. Tapos tupa na ba yun? Okay. Mo na nga kapatay gid siya. Sige, sir, may dugang ka pa, sir? Bombo Grace? Yes, Bumajari. Condolence sa pamilya sang biktima. So, Bumajari, makata naman kita sa syudad sang San Carlos kung sa diin sa kalalaki pilason matapos bunon sang isa kalalaki nga wala pa madakpan Bumajari. So, ang biktima diri ang ginkilala kay Melvin De Belen, Melvin De Belen. Kag ang suspect amo si Jonathan Hugadora. Bumajari. So, tanan sila dun sa mga nasa legal nga edad. Kag ang biktima diri nakaangkon sang pilas sa likod kag sa tiyan. So, Bumajari, paayo naman ning biktima, amo na pinaka-latest nga medical bulletin. Kag ang suspect padayon pa sa gihapon ang hot pursuit operation kay ang iya sining utod Bumajari priso man ini tungod man sa pag sakit man sa biktima gin paumom yan isa ka pangluthang armas, ang utod sini sang suspect Bumajari amo nang paumom sang isa ka armas pangluthang sa biktima. Kag sini naman si Jonathan naman ang nagbuno sa biktima kay ang grudge may grudge ni Bumajari ang biktima kag ang suspect bahin naman ni sa duta. So ang biktima ngayon tag-iya na siya Bumajari sang duta nga ginapatindugan sang balay kung sa diin man gaistar ining mga suspect or suspect Bumajari. Gusto yan akwaon do ara ba lang pahalinon ang mga nag-istar kay may plano man siya sa iya mismo nga duta. Tiyan mo ni guro nga kig ang suspect kaga ginbuno niya siya Bumajari. Grabe. Tiyan man na yakin na matarong Bombo Grace, kaya man na duta ang ginahamtangan sa ilang balay. Galing kay base may yara pagid sila daan, pagid nga iligutan, Yes, Bumajari. Kag kung pwede man lang tani, may istoryahan sang matarong, sang maayo nga wala sing gamo nga matuga. Itani inistoryahan na lang di kay hindi na imo duta. Tapos ga-star ka lang mangbuno ka pati. Kaluoy man to Bumajari sa mga nag-star kay syempre dugay naman mo kay dugay naman Bumajari ga-star ang suspect maluoy ka man nga modaan sing balay o kon puluyan. Pero ini nga rason nga mga buno ikaw o kon masakit ikaw sang imo isig ka tao. Amo gani Bombo Grace kag after sini Bombo Grace ang yan mawad-an na gid ini sila sa hamtangan sa ila balay kay gimbuno iya pang tagiya. Yes,
Bamojayre. So ang iya sining utod ara sa BJMP na nakahunong. Siya panamalakpan, no? Pero nagpangayo man sang mga bulig, no? Dugang nga bulig sa mga dira ba lagi sa lapit kag sa barangay, no? Ang mga kapulisan para nga malakpan ni siya dayon. Bamojayre kakadelikado pa, no? Correct. So mga pasaka, Bombo Grace, no, sang kaso, ining biktima sa suspesado? Posible na Bamojayre nga pasaka kaso kay kapila naman sa mahimuan sang hindi amo, di dapat lang mapasaka gini siya Bamojayre sang kaso. So Bamojayre pamatian tano ang Deputy Chief of Police sang San Carlos PNP nga si Police Lieutenant Ruby Aurita. Nga biktima nagapanglakaton pa uli sa bahin nga madulom ang area. Gulpi lang sa iya likod, nagwa ining aton nga suspetsado nga si Jonathan Hogadora, kag ginbuno ini siya, no? Ang igo niya amo ang 3 ka stab wound sa iya nga likod, kag isa ka buno man sa atubang nga bahin sa iya lawas. Pero Bobo Grace, sa subong, stable condition na ang aton nga biktima, base buwas makagwa naman siya. While ang aton nga suspetsado, umpisa kagabi, nagpatigayon sang hot pursuit ang aton mga kapulisan. Pero sa pagkabto dito sang aton mga pulis sa area, sa iya nga balay, dito kag wala na ining kuan ang suspetsado, nakapalagyo na ini. Tapos kagaina sang aga ginbalika naman siyang aton nga mga kapulisan ang iyang puloy-an, pero dito kag nakamutik nga pakadto ang aton mga police personnel, amo to nga nakatalagyo naman siya. May old grudge ini sila actually, Bombo Grace, kay sa mga nagligad nga mga binulan, mga September. Ang utod sinisang suspetsado, kag ining suspetsado subong, ginkuha na nila, gin-threat na nila ang aton biktima sa mga nagligad nga bulan. Gindalaan nila sa kutsilyo, kag ginpaum-um sang isa ka kalibre 45 nga armas, no? Ining biktima. Kag naging tunaan gani nga nadakpan ini ang utod ni Jonathan ni kag na-filean na naton sang pagbayular sa Republic Act 10591 sa kusubong ara sa BGMP. Ining si Jonathan nga upod man sa iya utod sa mga nagligad nga mga bulan, nakapalagyo ini, pa wala siya nadakpan. So sa subong, amo naman Japon ang iya biktima, nabunan niya gid ang aton nga biktima, amo na nga ginapangita gid siya sa aton nga mga kapulisan. Bahin sa ilang duta, bali may duta ini ang aton nga biktima, kundi nagasquat ining aton mga suspetsado. So gusto na tani isang biktima nga kuhaon ang ining nga duta, pagagamiton na nila, pero naakig ining mga suspetsado kay siyempre ang ila rason yung gina-claim na bala nila nga ila naman kay halin sang gagmay sila, dira na sila nagdagpo. Pero sa papeles kag sa legality, ining biktima amo gini ang tag-iya. Bamojayre, so kabay pa ni maglabot sa third offense, no? Kaya ara mga si Jonathan, Bamojayre, sa pag do sang iya utod sang aramas panluthang sa biktima. Saka mga isog, Bombo Grace, no? Galing kay hindi dapat pag-iagi sa dahas bala, no? Ang problema, kay kamo man dyapo maperde, kamo man dyapo na mahimas rehas. So, Yes. nagapadayon Ginambal ta. Yes, Bamojayre, ginambal ta pala nga ang kaisog ibutang sa lugar. Correct, no? Kay ka mga kadasig bala ma-trigger, Bombo Grace, no? So, kundi subong at large to siya, no? Padayon siya nga ginapatigayonan sa hot pursuit operation. Yes, Bamojayre, at large kag posible nga madoble na yung kaso ya Bamojayre ka nagligad to, no? Upod man sa gani sa una nga offense, ti subong nakahimo sang offense, ti Bamojayre dapat matakpan niya siya kay kadelikado sang lakat sinisang ihapinsar. Amo gani, no? So, Bamojayre, amo na ng mga balita ta, no? Gikan sa patrol. So, ini si Bombo Grace na ba ito nag-report para sa mamasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo!
Madamugin nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 20 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamugin nga salamat sa pagupod sa amon sininga gabi sa mga nagpamati sa 630 kHz. Subong mas mga nagatutok na sa aton nga Facebook Live maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! To the day's end, let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kHz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are
are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines.